komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to the Rizal FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and the most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 5, tuig 2026. Sa gihapon ini mo lagad mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hofer sa mga dalaguan kag mga nagapaw nagkaroon nga mga balita. Local Economic Enterprise Office king klaro nga wala sang harassment nga natabo sa mga clearing operation sa mga nagabulante sa Central kag Terminal Market. Kapulisan sa syudad ginpaydalom sa mandatory drug test. Iloilo City Police Office naka-recover na sang minilyon nga balor sa illegal nga druga sa una nga semana sa ikatatlo sining nga bulan sa tuig 2026. Samtang sa mga mainit nga balita nasyonal, may kantanan sa gihapon sa sining issue sa Dynasty Bill bala nga ginamayara sa kaugalingon sining nga versyon sanday Majority Leader Representative Sandro Marcos and House Speaker Boji D. No? Matapos kagin hambal ni Caloocan 2nd District Representative Igay Erice nga hindi siya magsuporta dire islan ini siya sa iya nga posisyon. While abot sina sa aton sini mga kuturan ginsita pagini siya ni Majority Leader Sandro Marcos bangod sa pagbatikos kuno sa iya sining amay. Nag-privilege speech si Caloocan na 2nd District Representative Igay Erice kagin plaster niya, and according to our sources daw tando sa bukid kunong House Speaker kung ngurob ang bata nga Marcos. Storya na dugang sa aton sinipadan niya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Sa dugang pa nga mga mainit karon nga balita national impeachment case batok sa kaya Vice President Sara Duterte or maduso na. Indeklarar sa House Committee on Justice nga sufficient in form and substance ang duha ka mga nabilin nga impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte nga kaulugan gid lamang nga magapadayon ang konstitusyonal nga proseso. Sa boto nga 54 ang pabor, isa ang kontra, ang isahanon nga nag-object diri banwa. Amo iya ang kontrobersyal man nga representative from the 4th District of Quezon City, si Representative Jesus Babong Suntay. 0 ang abstention o kung way isang desisyon way man siya nagpabor, way man siya nagkontra. Sa aton sining mga kabombo ginbutuhan na ini kagapon matapos ang pagpresentar sa nasambitan sining impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Si Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro ang nagpahayag nga mayara sang balasihan ang 3rd and 4th impeachment nga kasubong nag-aangkon sang recital of facts kag napamatud nga minatuod ang isa ka impeachable offense. Una na nga ginpahig sa komite sadtong Lunes nga may nagakaigo sini nga porma ang duha ka impeachment. Isa sini Manwa ang ginfile sang grupo ni Father Jose Sabalia nga ginindurso ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, kag ikaapat nga ginfile ni Attorney Nathaniel Cabrera nga ginindurso naman nanday Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. and La Union Representative Paulo Ortega V. Si House Deputy Majority Leader kagatingog Party List Representative Jude Asidre ang nagmosyon
para nga ideklarar nga ang Zabalya et al. Complaint nga sufficient in substance nga ginsigunduhan naman sa nga ila sini nga mga kopdanan nga mga mamalidha. Ginsundan naman ini ni San Juan City Representative Isabel Maria Zamora, ang friend ni Representative Bong Suntay, nga mo man ang Vice Chairman sa Justice Panel, nga nagdeklara naman sa Cabrera impeachment na complaint bilang sufficient in substance. Kasunod sa pagbinutuhay sa mga miyembro sa panel para nga madeklarar nga mayara sa grounds or rationable ang ginaangkon nga impeachment na batok sa kay VP Sara. Ang ikatatlo sining impeachment mga biyan among nag-aakusar sa kay Duterte nga hindi insakto nga paggamit sa confidential fund nga nagalabot sa 612.5 million pesos pagsumiter sa mga questionable sining dokumento, liquidation, corruption sa tiyempo kag termino bilang DepEd Secretary, ang pagpamahog sa pag-asasinar batok kanday President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Reneta Marcos kag former Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ang ikapat naman nga reklamong ginfile ni Cabrera ang nagatumod naman sa irregularidad sa procurement, pagkakas o kung ang pagpaubra sa mga detalye kag iban pa nga mga eksakto sining deklarasyon sa Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. No? Sa ton sini karon yung mga kabumbo, ining lakip si Andri Manwa, amon ining ang mga unexplained wealth kag command responsibility sa paggamit sang pundo sang publiko. Yaraman nakalakip mga biyan sa duha ka mga reklamo ang impeachable offense sa idalom sang Article 11, Section 2 sang 1987 Constitution. Kalakip na ang culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, bribery kag iban pa nga mga high crimes. Matapos kay ginaprubahan naman sang panel ang motion sa pag-issue or mag-issue sang abiso sa kay VP Sara agod sabton ang duha ka mga impeachment complaints sa sulod sang 10 kadlaw. Kagapon man sini nag-file sang kasong perjury ining aton nga Vice Presidente batok sa kay Madriaga. Adto ba lang nga nagpakilala, no, kag nagpalupok kag nagpasigabong man sa mga kontrobersiya or sa iya sini nga mga ginpangbuyagyag nga iya sini ginapayag nga siya ang bagman sa Vice Presidente. Ang Vice President na pasaka sa kaso nga perjury kagapon sini kadlaw kag ang iya sini abogado amo iya ang anak ni former presidential advisor Sal Panelo. Ang bata nga Panelo nagpabutyag nga ang tanan sini nga mga dokumento nga nagapamatod nga wala sang koneksyon in whatsoever or kung anuman nga sahi isang pamagi si Madriaga sa Office of the Vice President, Office sa bahin karon niya sa Department of Education or kung sa diin pa na nga makalink sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Bantayan nato ng paghulagman sa nasambitan sini karon niya nga kaso. Samtang dugang pa nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sini nga pagpangalagara. May 4 ka mga politiko, no, opisyal man sa aton sini iyang nga gobyerno ang ginalantaw nga sarang iyang nga makabato sa kay Vice President Sara Duterte sa palabuton sini nga 2028 national or presidential elections. Kung madumduman pa, una na nga nagdeklarar sa iya sini nga kandidatura bilang presidente sa pungsod Pilipinas sa palabuton sini nga tuig 2028 nga eleksyon ang Vice Presidente sumong. Apang may mga nagagwa diri sini nga pangalan nga sarang nga
bato kuno sa kay Vice President Sara Duterte. Apat ka mga politiko ang makasaranggid, no? Against Vice President Sara Duterte sa 2028 general elections. Suno pa diri sa kay Interior Secretary John Vic Rimulya. Pananawan ni sa aton DILG Secretary. Sa aton sinikaron niya mga kabumbo. Suno kay Secretary Rimulya, makabig ko nga formidable opponent si Naga City Mayor Leni Robredo, batok sa kay Vice President Sara Duterte. Kon magdalagan li sa presidente, sa aton sino mga kabumbo, siling niya, pero magluwas sila sa iya kay Mayor Robredo, abe, and the former Vice President, niya makabato man si Senator Bam Aquino. Makabato gid si Senator Bam Aquino sa aton sini nga mga kabumbo. Suno pa kay DILG Secretary John Vic Rimulya. Isa pa gid from sa Gyapon, the Liberal Party. Si Senator Risa Ontiveros. Ang nanawagan bla sa kay President Donald Trump kag subongman sa kay Israel, sa leader sa Israel nga si Benjamin Netanyahu, no? Nga untatan yun na bala mga gira-gira na no? Sa aton sini mga kabumbo, no? Sa aton sini makasimanwa makasaranggid ko, no? Sa aton sini mga kabumbo si Senator Risa Ontiveros, no? Nakakuha man sang atensyon si Senator Risa Ontiveros during sang Middle East crisis. No, sinigid lamang sa aton sino mga kabumbo sang gipanawagan niya si President Donald Trump kag si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nga untato na ni kunong pagpangatake sa Iran kay damo nagakadalahig sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Pero kung ako tuya bumbukres, no? Hambalong ko yang panawagan ko si Bibi. Kilala mo si Bibi? Si Bibi, BIBI, no? Bravo India, Bravo India. Amo niyang hayo ni Prime Minister Netanyahu. Benjamin Bibi Netanyahu. Sa aton sinikaron iya nga mga kauturan, ti basikon gintawag ni Senator Risa Ontiveros si Prime Minister Netanyahu nga Bibi. Basikon nakuha man ang atensyon. Next in line, amo kuno si Tol. Hindi iya nga si Tol Ruben, si Tol Rapi Tulfo. Sa aton sini nga mga kasimanwa, mayo na iya kay kun may problema kang dako kag kung siya na magpresidente, ang bansang kilala ko, Ipatulpo! Kung presidente sa, mamba kami ka daw ihig-ihig ka nisang mga opisyalis na nagawaslik poder sa niya, Tulpo to kay President Tulpo. Sa aton, sino mga kabumbo? Amo ni, ang apat ka mga politiko nga mayara sang bato sa kay Vice President Sara Duterte sa palabuton sini nga 2028 elections. Si tawagan ini si Senator Risa Ontiveros mamalang indire ang bukas, no, nga magpapili bilang presidente, samtang sanday Senator sa Aquino, Tulfo ang wala pa yan nakapabutsyag sang anuman nga interes nga magpapili sa mas mataas sining nga posisyon. Sa aton sining nga mga kasimanwa, describe man ni SILG Rimulya nga ining si Vice President Sara Duterte is a great candidate kuno nga mayara sang compelling story, no? Sa aton sining nga mga kasimanwa. Pero ang Vice President ugaling hindi mo siya makita. No? Kaya mo ning masabing issue sa kay Vice President Sara Duterte mo. Nya
no? Hambal sa mga kritiko niya, ang mga nagakontrabla sa iya, ti siyempre, kung gusto mo ya sang makabati sang mga negatibo sa nga side, pamangkuton mo ang mga kritiko ya no? Ti sunod sa kritiko ni Vice President Sara Duterte niya, hindi man sa kita no? Kad ang iya sining obra, blubakasyon lang to, pa Germany, pa The Hague, sa kundin din da. Subong lang ni siya gawado, masabi nagapakita na. Pero siya medyo mapropinot karon kay nagapangatubang siya sa impeachment na complaints to kagapon lang adlaw ginbutuhan na to sa Committee on Justice to ang complaints number 3 and number 4 ang mayara sa substantial in form and substance. Yati masigidas na ni ang complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Mapropinot na ni para sa iya sa aton sini mga kauturan. Sa karon si sanggin pamangkot naman niya si SILG Rimulya. Sir, ikaw yung may plano ka magpapili? Why ko nung nagpamangkot, anay? Why nang pamangkot? Why ko nung nagsabat si SILG Rimulya? No? Parehos mamla sa aton sini mga kabumbo. Sang dumduman nyo ang natabo sa kay Governor Dan Fernando. Ato blang issue blang nag-overtake kuno sa iyang salakyan ni Vini Marcos. No? Tis Vini, upod niya kuno unang information is that nga way upod sa sulod sa islakyan ang bata ni President Bongbong Marcos nag-overtake ini sa convoy ni Governor Dan Fernando. Ti sa sobrang ka init-init to sang isa to, no? Ti Dan Fernando nga daan masami kung nakita niyo ni sa pelikula sa una, masami kontrabida ni sa mo. Kontrabida sa aton sino mga kabumbo mayo man ni magtapulay galing kay bangod sa kontrabida, permila ni ga kasaputihan man gaga kalipong. Ti karon sa aton sino mga kabumbo sang nag-overtake kuno to si Vini Marcos sa convoy ni Governor Fernando. Na init-init kuno ang gobernador pinanaugan niya kagin sa Ruso ito. Ang bata nga Marcos pagkakita ya kuno nga si Vini Marcos sus Maria kagusip ng rapsi kuno si Governor Dan. Pagpanglapsi ni Governor Dan sa aton sino mga kabomba dito na kuno kag nasa putihan kuno ining gobernador. As per information sa aton sini nga mga kasimanwa, pagkatapos naguluwa pagin sini mga informasyon nga ginkomprontar pagin siya ni SILG Secretary John Vic Rimulya. Ti John Vic Rimulya nga nga sus Maria kagusip Bumbukres. No? Puwerte nga na ng lawas ni Secretary John Vic Rimulya permi nga na naga-workout kag naga-work-in ini. Magagalakat nga na naka-breast out pa mo na stomach in, no? Belintukin si Ginoo. Wow, nalamako news na nga dugan tapungulo niya kay siguro si barikotot kadayon mo. May mga information nga ginkomprontar ni Secretary John Vic Rimulya si Governor Dan Fernando kag waya ko no bigwasan niya kuno sa sulok-sulok no? Binigwasan niya kuno sang wala sa sulok-sulok kag tinapungol sang tuo, no? Ang gobernador barikotot kuno si Governor Dan Fernando mo sandig sa impormasyon nga nabaton naton, no? Amo kuno ning insidente ginpamangkot, no? Ginpamangkot kuno sa mga katapo sa media si SILG Secretary John Vic Rimulya. Sinya sino kasama ni Bini sa sasakyan na may bodyguard siya o wala? Bakit ganon yung nangyari kay Dan Fernando sa kay Governor Fernando? Ang sabat ni SILG Secretary do first time ko lang to yung nabatian kang nakita mga kasimanwa, no? Nga nagsabat siya nga ang LTO lang to yung makutan nyo LTO lang to makutan nyo kay ilan na iya sa labton na. Pero there was a time hindi lang kay kaisa kadua ko ti madabo nga bisis ka
gina-explicar giniya in detail, no? Sa aton sini mga kabumbo ni SILG Secretary ang mga happenings or mga nagaklanabo. Anong ginanamin ko? Just like sang injuries ni former Undersecretary Cabral. Sang ginapayag nga naglukso to siya sa may dito Cannon Road, no? Sa may Bagyo. Ang naka-explicar to kag nakahatag sang clearer picture sa mga kabumbo naton is no other than the DILG Secretary. Niya may bali sa diri, deform ang yan sining itsura, may mga pilas siya sa amo ni, may mga sa amo na, siguro pagkahulog niya, nagligid-ligid siya, doon niya na naangkon yung mga pilas niya. May mga amo na nga mga istokada, bla? Isa pa gid. Hindi natin masasabi na kung ano yun. Pero one thing is for sure, accidental firing yung nangyari. Kasi yung wrist gun, napakahumok ng trigger doon, ginanon niya, naputok, natamaan siya. Bayo ni mag-explicar si SILG Secretary John Beck Rimulya. Pero sa Chimpo, mga kabumbo, nga namangkot sa mga detalye kung nga nasa putihan si Governor Dan Fernando. Sa LTO lang mo pamangkot kay sila na tuya ka balo. Ila na tuya ka tungdanan. Dito lang mo pamangkot sila. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero ti hamakon sini ni muka krul ba gyud man bubo krisang mga body language ni body language ni DILG Secretary John Beck Rimulya. Hinali lang siya tumukap ni Simo kag mga alang-alang man lang lawas mo siguro bariko ko hinali judo di panghinaw kasi ni DILG Secretary Rimulya. Sus Maria kagusip po. Amo na mga impormasyon mo, no? Nga kastigo militar gikunong inabtan ni Governor Dan Fernando. As per information and allegations, no? Nga dito yan agum. Hindi kay sa kamot sa mga action star nga naging kaupod sa trabaho sadto sang artista pa si Dan Fernando bilang masami nga inisya ang kontrabida, no? Sa madumduman ko lang nga daw bida ni siya. Ano ni siya mo? Body ni siya ni Sergeant Carino. Kilala niyo si Sergeant Carino? Mister! Siya tong body ni Sergeant Carino. Sa aton sini nga mga kabumbo dito lang todo sa madumduman ko lang nga hindi kontrabida sa pelikula mga biyan si Governor Dan Fernando. Pero luwasin natin do kalabanan kalabanan sini Banwa sa aton sini mga kulturan kalabanan siya ang kontrabida. Kontrabida man siya do ara ni siya sa pelikula man to ni ni Joko Diaz nga gin portray niya ang kabuhi ni Butch Bilica. Do ara man to si ara man to si Gov Dan Fernando mo. Man to siya. Tawag siya ni ang kontrabida man to siya. Nasa putihan sa aton sini nga mga kasimanwa. Ara si Gov Dan Fernando sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa tuntuon sini nga kabuhi, hindi man sagali amo sina ka kontrabida gina. It's wapin lang siguro nga ti. Do nairita ka do na pikon man gurong isa kay nga ginovertika ng iya sini nga convoy. Sa aton sini kanon iya nga mga kasimanwa. Moto kag siya gin mismo as per information siya gin mismo
ang nagpanaog kag nagsita sa makita niya nga si Vini Marcos galito naga sa Kaisos Maria Kagusep tido kasubong nga nasyak man say no sa aton sini mga kabumbo pero ti way gisagin palampas kuno iya sa bahin sa mga kamot ni SILG Secretary John Vic Rimulya. Ini sandig sa mga impormasyon nga nagasurulod kag na baton sini naton but why man sini may nag-deny, why man sang may nag-confirm sina diri. Ang information na sina diri naton is that nga sang ipamangkot siya, no? Leading towards siguro sa amo na to iyang sitwasyon kung may upod si Vini Marcos sa iya sini nga salakyan sang chimpo kag gisita ni Governor Dan Fernando hambal ni SILG Secretary John Vic Rimulya. Yan din LTO lang to iya pamangkutan nyo. Okay, why ko na iya ka balo sila dira. Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sinikaron ngala sa 11. Dugang nga mga balita kag informasyon, detalye sa mga balita lokal, balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bomboradio sa Uto pagkatapos ng Bombo Network News. Anugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Pinakamabilis yan sa loob ng mahigit isang taon. Ang kampo naman ni Vice President Sara Duterte, repasuhin ang aksyon ng Kamara kaugnay sa kanyang impeachment case.
Dating Senador Antonio Trillanes IV naghain ng reklamo sa Department of Justice laban sa 12 dating sundalo at maging kay Attorney Baligod, pati na kay dating Representative Defensor, maging sa iba pang mga personalidad. Abangan mamaya sa ating international news, malawakang blackout sa Cuba naranasan dahil sa malalaking krisis sa langis. Ang United States Senate ibinasura naman ang War Powers Resolution laban sa Iran. At sa ating balitang palakasan, New York Knicks pinahiya ng Oklahoma City Thunder sa sarili nitong court. Nagtala ng 103-199 na score. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pumalo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa 2.4% ang inflation rate na naitala ng bansa nitong Pebrero ng itong nakalipas na Pebrero ng taong kasalukuyan. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority, ito ang pinakamabilis na pagtaas sa loob ng 13 buwan. Mas mataas yan kaysa 2.0% noong Enero ng taong ito at 2.1% naman itong Pebrero 2025. Anya sa Philippine Statistics Authority, pangunahing nagtulak para naman sa inflation ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages na may 29% mahigit at yan ay share sa kabuang inflation. Tumaas din mga kabombo ang presyo ng housing at utilities, pati na yung sa restaurants and accommodation services, recreation, sports at culture, maging ang health concerns ay kabilang din sa mga naitalang nagkaroon ng paggalaw. Ang core inflation naman mga kabombo at hindi rin kasama rito yung pili na mga food at energy items. Pinapakita natin sa ating screen. Ang target ho dyan ay 1.6% para sa food inflation at yung transport index naman ay nasa 0.3%. Pangunahin na nag-contribute o nag-ambag ay ang para sa transportation index yung pagtaas ng presyo ng gasolina na nasa 1.90 kada litro, sa diesel ay 1.20 kada litro at ang kerosene ay 1.50 kada litro at posible ito na mas tumaas pa sa mga darating na buwan at linggo dahil naman sa epekto ng kaguluhan doon sa gitnang silangan. Samantala, ang tinitignan din mga kabombo ang iba pang concerns at ayon nga kay National Statistician Claire Dennis Mapay na asahang tataas muli ang transport inflation sa pagpasok ko ng data para sa buwan ng Marso dahil sa conflict sa Middle East na nagdulot nga ng volatility sa global oil markets. At nitong Marso 3 ay nagpatupad na ng dagdag singil ang mga kumpanya ng langis. Ang pagtaas na ito mga kabombo ay kaugnay pa rin ng closure ng Strait of Hormuz, isang mahalagang shipping corridor at yan ay dahil na rin sa pag-atake ng Estados Unidos at Israel doon sa bansang Iran na pangunahing nagkokontrol sa nasabing passage yan pa rin sa bahagi po ng gitnang silangan, pati na nakakapekto rin sa mga karatig na bansa. Inihayag ng kampo naman ni Vice President Sara Duterte na kanila nang susuriin ang naging hakbang ng House of Representatives at ang House Justice Committee matapos naman na pagtibayin ang sufficiency in form and substance ng impeachment complaints laban sa kanya. Ayon kay Attorney Michael Poa, isa sa mga abogado ng Vice Presidente, nabatid na nila na ang bilang ng boto dyan sa Kamara na nagsasabing sapat para sa porma at nilalaman ng ikatlo at ikaapat na impeachment complaints. Dagdag pa ni Attorney Poa, rerepasuhin din ang panig ng depensa mga record ng naging pagdinig. Gayunman, sinabi niya na hindi muna sila magbibigay ng anumang komentaryo hinggil sa nilalaman mismo ng naturang kaso para sa media at sa halip ay haharapin ito sa pamamagitan ng wastong constitutional process dyan sa lower house. Tiniyak din mga kabombo ng House Committee on Justice Chairperson na si Representative Jerbil Jinky Luistro na ipagpapatuloy pa rin ng kanilang komite ang impeachment proceedings sa laban dito kay Vice President Sara Duterte kahit na umabot hanggang sa recess ng Kamara.
Anya, mahalaga ito para naman sa kapakanan ng publiko na masusing nakatutok para sa mga proseso. Sa mga nakaraang pagdinig ay idiniklara ng House Justice Committee na sufficient in form and substance ang dalawang impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Matapos bumoto ng 54 ng karamihan doon sa miyembro ng komite ay meron namang isa na tumutol habang meron din na mga liban doon sa naturang pagdinig. Ngunit wala akong nag-abstain doon sa mga present. Ang mga reklamo mga kabombo ay inihain ng civil society groups, clergy at mga abogado na nag-aakusa sa pangalawang Pangulo ng betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution at misuse of public funds. Dagdag pa ni Luistro, ang impeachment ay hindi dapat gawing usaping malasirkus, kundi seryosong pagtatalakay dapat batay na rin sa ebidensya at alinsunod sa konstitusyon. Umasa naman ang opisyal na sapat ang bilang ng mga mambabatas na dadalo pa rin para sa paghimay ng impeachment upang walang masayang na panahon kahit sila ay nakareses. Kalinsabay nito, magagampanan pa rin ng Kamara ang kanilang tungkulin doon sa mga iba pang trabaho ng kapulungan na itinatadhana ng umiiral na batas. Samantala mga kabombo at Star Nation, kuha naman tayo ng iba pang balita na tinutukan ng ating news team. Si Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ikinalugod ang pagtatayo ng bagong Kamuning Walkway at Busway Station para sa mga commuters na nagkakahalaga yan ng 87 million pesos matapos ang isinagawang inspeksyon kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Ikinalugod ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakaroon ng bagong Kamuning Footbridge at bus station na una ng target tapusin sana sa loob ng 6 na buwan, subalit kinayang tapusin ng 4 na buwan. Ito'y matapos inspeksyonin ng Pangulo ang inayos at pinagandang walkway o footbridge sa EDSA Kamuning Station na naglalayong gawing mas magaan ang biyahe ng mga commuter sa araw-araw. Binigyang diin ng Pangulo, mahalagang pagaanin ang biyahe ng tinatayang nasa 750,000 na mga pasaherong gumagamit ng MRT at bus araw-araw. Dagdag pa ng Pangulo, sisiguraduhin din niya na ang maayos at tuloy-tuloy na maintenance ng mga bagong facilities. Ang Kamuning Footbridge at Busway Station Project ay bahagi ng modernisasyon ng EDSA Busway System na isa sa pangunahing programang pampublikong transportasyon ng Department of Transportation na magkatuwang na ipapatupad ng Metro Manila Development Authority at Department of Public Works and Highways. Ito ay idinisenyo bilang intermodal transport system na magbibigay ng maayos at ligtas na access sa mga commuters. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So far, I'm happy to see that this is the sort of thing that ito naman ay kaya naman palang gawin. Hindi naman ganun kahirap. Tapos at tayo na ayusin natin ang commuter experience. Dahil lang dumadaan sa bus pa lang ay 750,000 pasahero. MRT and bus. So the MRT and bus, 750,000 ang gumagamit ng everyday. And mapagaan lang ng kaunti. Kung sa nilang mahirap na mag-commute, mahaba, mainit, kung gano'n. Sabi ko, dapat naman tugunan natin yung pang-araw-araw na dinadaanan ng ating mga kababayan para makapunta sa trabaho at para makauwi. At ito ay isang bahagi lang dyan. Ang susunod na ngayon dito ay tigiyakin natin yung maintenance dyan lahat. Meron pa tayong elevator ngayon. Yung elevator, kailangan laging pansar. Kaya tinitin namin na yung design. Samantala, inakyat ni Pangulong Marcos kasama sina First Lady Liza Marcos at Presidential son Vinnie Marcos ang lumang footbridge na una ng binansagang Mount Kamuning sa Quezon City. Ayon sa Pangulo, hindi praktikal ang dating disenyo ng walkway kaya ito ay binago at naayos sa loob lamang ng 4 na buwan, mas maaga kaysa nga sa 6 na buwang target. Mas mababa na ang hagdan at mayroon ng elevator at wheelchair lift para sa mga senior citizen, persons with disability at iba pang hirap umakyat sa hagdan. Inanunsyo rin ng Pangulo na aalisin na ang tinaguriang Mount Kamuning na matarik na hagdan upang tuluyang mapalitan ng mas ligtas at mas accessible
accessible na daanan para sa mga commuter. Sa statement ng Pangulo, pagkatapos ng inspection, sinabi nitong ramdam na ramdam ang paggalaw ng lumang footbridge na anyay ipatatanggal na sa mga susunod na araw. Kasama din sa inspection ang bagong Kamuning Bus Station na bukod sa hagdan ay mayroon ding elevator na maaring magsilbi sa mga persons with disabilities. Nasa kabuuang 87 million pesos ang inilaang pondo ng pamahalaan para sa nasabing proyekto. Pakinggan natin muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. One is not very good at all. At saka, hindi mo ma-realize, pag nandito ka sa baba, gumagalaw pala yan, baka may tumadaan. Kaya mas maputi-puti na ito. That's why, the first time that we saw it, nung inspection namin, yung Amante, ay sabi ko talagang hindi practical yung kanilang ginawa. Kaya ngayon, ay pinagbago, naayos natin ito within 4 months. Ang mga kung sa atin ay 6 na buwan, ang patapang parang tapos na. Kaya ngayon, mas mababa na ang hanggang na hagdan, tapos meron ng elevator para yung mga hindi kayang makit ng hagdan. Pero pa tayong wheelchair lift na ginawa para sa yung mga naka-wheelchair. Pati wheelchair, meron tayo ng wheelchair para mas naman magiging baga. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kampante si Akbayan Party List Representative Chol Jokno na hindi maapektuhan ang pag-usad ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa kabila ng paghahain niya ng kaso laban sa nagpapakilalang dating bagman na si Ramil Madriaga. Kung maalala mga kabombo, ilan sa mga basihan ng bagong reklamo laban kay Vice President Sara Duterte ay ang mga kontrobersyal na testimonya ni Madriaga na basihan din ng kasong isinampah ni Vice President Sara Duterte nitong araw ng Miyerkules 4 ng Marso. Ayon kay Representative Jokno, ang ginagawang hakbang ng Pangalawang Pangulo ay hindi makakapekto sa assessment of evidence na kakibat ng mga reklamong inihain laban sa kanya. Bahala na niya ang komite na siyang sumuri at ng kredibilidad ng testigong si Madriaga at kung nagsasabi nga ba ito ng totoo kapag pinaharap na siya sa komite sa darating na pagkakataon. Itinakdari ng rules o kaya ay panuntunan ng komite na maaaring magsagawa ang committee members ng cross-examination at sinumang witness na lalabas sa naturang pagdinig. Ayon pa sa naturang abogado, layunin ng cross-examination na matukoy ang katotohanan ng mga testimonya o kaya naman kung ito'y batay lamang sa chismis at iba pang mga impormasyon na hindi beripikado. Bagay na kailangan naman sa pag-usad ng pagdinig. Ang kasong aakusa laban sa Pangalawang Pangulo ay kailangan matibay at may sapat na batayan. Bombo International News. Nagdilim ang halos buong Cuba kabilang ang kabiserang Havana matapos sa panibagong malawakang power outage na tumama sa malaking bahagi ng isla. Ayon sa State Electricity Union, naapektuhan ang mga lugar mula Camagüey hanggang Pinar del Rio at sinabi ng Energy Ministry na nanatiling operational ang isang thermoelectric plant sa Silangan at agad na ipinatupad ang recovery protocols upang maibalik ang supply ng kuryente. Hindi na bago sa bansa ang ganitong insidente at ilang beses nang nakaranas na malawakang blackout ang Cuba sa nakalipas na mga taon kasabay ng lumalalim na krisis sa ekonomiya. Iniuugnay ng gobyerno ang sitwasyon sa matagal ng economic sanctions ng United States, gayon din sa paghinto ng oil shipments mula sa Venezuela na pangunahing supplier ng langis ng Cuba at sa desisyon ng Mexico na ihinto ang supply matapos ang bantang taripa mula Washington. Dahil sa kakulangan ng langis, napilitan ng mga pamahalaan na magpatupad ng power rotationing sa mahalagang serbisyo habang umaasa ang ilang residente at sa mga generators at solar power para sa pansamantalang ilaw at operasyon ng negosyo. Karagdagang balita sa ibayong dagat, ibinasura ng Estados Unidos, partikular ng Senate ng US,
ang War Power Resolution na layuning limitahan ang kapangyarihan ni US President Donald Trump na magsagawa ng karagdagan pang aksyong militar laban sa Iran. Sa bilang ng boto na 47 kontra sa 53 ay hindi nakalusot ang panukala na inihain ng mga Democrat at ilang independents. Sa naging botohan, si Senator John Fetterman ang tangihong Democrat na bumoto laban sa naturang resolusyon, habang si Rand Paul ang siya namang nag-iisa na Republican na sumuporta rito. Ayon sa mga tagapagtaguyod ng panukala, layunin nito na pigilan ng White House na magsagawa ng military strikes nang walang pahintulot ng Kongreso. Ito na ang ikalawang pagkakataon sa loob lamang ng isang taon na muling isinulong ni Senator Tim Kaine ang War Powers Resolution kaugnay huyan ng usapin sa Iran. Sa gitna ito ng patuloy na tensyon sa gitnang silangan at pangamba na rin para sa posibleng pagdami pa ng mga Amerikano na masasawi sa kabila ng pagkatalo, ay iginit naman ng mga Democrats na mahalaga na maipakita ang checks and balances sa kapangyarihan ng isang Pangulo. At sa kalagdagang pangbalita sa ibayong dagat, isang Iranian frigate, ang Iris Dena, ay binomba at nalunod ng United States submarine sa karagatan sa timog ng Sri Lanka na ikinamatay ng 87 crew at nagpapalawak na hidwaan sa pagitan ng Estados Unidos at Iran. Ayon sa Deputy Foreign Minister ng Sri Lanka, ang barko ay patungong Iran mula sa isang daungan sa silangang India nang umatake. Humigit kumulang 32 individuals ang nailigtas at dinala sa ospital, habang humigit kumulang 60 na po naman ay nawawala pa mula sa tinatayang 180 individuals sa barko. Ni United States Defense Secretary Pete Hegseth, nilunod ng isang American submarine ng isang Iranian warship na akala ligtas sa international waters. Ang insidente ay naganap sa Indian Ocean at naandaang milya mula yan sa Persian Gulf, kung saan kasalukuyang nagsasagawa ng air at missile strikes ang puwersa ng United States at Israeli laban yan sa Iran, habang tumutugon naman ang Tehran sa pamamagitan ng missile and drone attacks. Samantala, pinalalahanan ng Philippine Embassy in Kuwait ang mga overseas Filipino workers sa naturang bansa. Kasabay na rin ang pagkakahilan nito sa nagpapatuloy na kaguluhan doon sa Middle East. Payo nga ng Embahada, dapat ay maging alerto ang mga Pinoy at sundin ang mga gabay at advisories na inilalabas ng Kuwaiti authorities. Nagpasalamat din ang Embahada sa mga hakbang na ginagawa ng Kuwaiti government para naman sa mga Pilipino upang matiyak na sila ay protektado at masiguro ang kanilang kaligtasan habang nagpapatuloy ang kaguluhan. Kasabay nito mga kabombo ay inihayag din ng Embahada ang pagkundina ng Pilipinas sa pag-atake ng naturang bansa. Binigyang diin ng Embahada na kaisa ang Pilipinas sa pagsuporta sa Kuwait government habang hinaharap nito ang seryosong banta at yung mga pag-ataking ginagawa ng Iran laban sa kanila at sa kanilang teritoryo. Pinalalahanan naman ng Embahada ang mga Pilipino na nangangailangan ng anumang impormasyon at tulong na makipag-ugnayan na lamang sa naturang opisina sa pamamagitan ng iba't ibang pamamaraan, kabilang na ho ang pag-contact sa kanilang mga accounts na existing sa internet. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Kumusta natin ang mga kaganapan dyan sa Association of Southeast Asian Nations Activities, 35th ASEAN Socio-Cultural Council. Opisyal nang nag-convene ngayong araw, dinaluhan ito ng Association of Southeast Asian Nation Ministers. Alamin natin ang update mula kay Bombo Everly Rico. Bombo Dennis, opisyal nang nag-convene ang 35th Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Socio-Cultural Community Council ngayong araw ng Webes dito sa may Peninsula Manila, Makati City. Pinangunahan mismo ni ASEAN Socio-Cultural Community Council Chair at DSWD Secretary Rex Quetzalian ang pagbubukas ng konseho. Dinaluhan din ito ng foreign ministers mula sa 10 member states ng ASEAN mula Brunei Darussalam,
Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Vietnam at ang pinakabagong miyembro ng organisasyon ang Timor-Leste. Sa kanyang opening speech, binigyang diin ni Secretary Gatchalian na ngayong taon nakapokus ang konseho sa ASEAN Framework na RISE na binubuo ng 4 na strategic priorities. Una, ang Resilient and Empowered Families, kung saan sinusulong din ang pagkakaroon ng child care policies para matiyak na lumaki ang mga bata sa ligtas, nurturing at supportive environment. Iniulat ng ASEAN Council Chair na dito pa lamang kasi sa Pilipinas, mahigit 4,000 bata na ang nag-aantay na magkaroon ng kanilang maituturing na pamilya at habang buhay na tirahan o yung mga nananatili sa residential care facilities ng gobyerno. Sa pagitan din ng 2023 at 2025, ang mga batang ito anya ay karamihan victim survivor ng pang-aabuso, kaya naman pinabayaan o inabandona at biktima ng exploitation. Kaugnay ito, target ng konseho na palakasin pa ang adoption sa alternative child care system upang wala ng bata ang lalaki na walang pag-aaruga at seguridad ng pamilya. Ikalawa sa strategic priorities, ang inclusive development, isang people-centered na nakatuon sa pagtugon sa pangangailangan ng vulnerable sectors, partikular na ang mga tumatandang populasyon sa rehiyon. Ayon kay Secretary Gatchalian, noong 2023, tinatayang 55 milyon na populasyon sa Asia ang tumuntong sa edad na sa 65 anyos pataas na inaasahang lolobo pa sa darating ng mga taon. Ipinunto ni Secretary Gatchalian na isang mahalagang framework para sa silver economy ang aging society. Ikatlo pa sa strategic priorities ng konseho ang smart youth and innovation. Dito binigyan din ni Secretary Gatchalian ang papel ng ASEAN sa pagtiyak ng responsabling paggamit ng artificial intelligence at iba pang sumisibol na teknolohiya. Panghuli, ang environmentally sustainable and food secure future. Ayon kay Gatchalian, nananatiling vulnerable ang Southeast Asia pagdating sa climate change at mga kalamidad na nakakaapekto sa ASEAN member states. Kaugnay nito, sinusulong ng Pilipinas ang Manila ASEAN Strategic Protocol para palakasin pa ang disaster response ng ASEAN at pahusahin pa ang regional coordination. Kaugnay yan, narito pang bahagi ng opening remarks ni Association of Southeast Asian Cultural Community Council Chairman Rex Gatchalian. We convene under the ASEAN 2026 theme, Navigating Our Future Together. We recognize that the future of our region cannot be secured through isolated action. Rather, it requires collective leadership, sustained regional collaboration in solidarity as an 11 ASEAN member states, and a shared ASEAN identity anchored on unity amidst our distinct qualities. The need to bolster regional cooperation is heightened by the contemporaneous events at the global context, where ASEAN people, being the citizens of the world, are not immune to headwinds stemming from broader shifts. We are even closely intertwined with these overlapping and interconnected pressures. Our region faces rapidly evolving challenges: technological changes, climate-related disasters, economic volatility, and social inequality. Samantala sa huli, hinimok ni ASEAN Socio-Cultural Community Council Chair Rex Gatchalian ang ASEAN ministers na maging bukas at magkaisa para makapaghatid ng makabulahang resulta. Narito pa ang bago na pahayag ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. As we convene today, I invite all member states and partners to engage with openness, solidarity, and determination. Let us work with clarity of purpose and shared resolve to deliver outcomes that matter. Together, let us rise to the occasion. Together, let us lead with empathy. And together, let us navigate the future with unity, resilience, and purpose. Thank you and welcome to the Philippines. Sa ngayon, Bombo Dennis, nagpapatuloy ang closed-door meeting ng 35th ASEAN Socio-Cultural Community Council kung saan inaasahan na i-adapt ng mga ministro ng ASEAN ang mga pangunahing balangkas o framework at isa sa kilalang mga prioridad ng patakarang panlipunan para yan sa mga mamamayan ng Southeast Asian nation.
Mula dito sa International Media Center para sa ASEAN 2026 update, ako si Bombo Evelyn ko nag-uulat para sa number 1 in most trusted source of news information. Basta Radyo. Bombo! Kaugnay pa rin yan mga kabombo na nawagan ng mga foreign ministers ng Association of Southeast Asian Nation sa lahat ng partido kaugnay ng krisis sa gitnang silangan na igalang ang international law at lutasin ang hidwaan ng mapayapang paraan. Ipinahayag nila ang kanilang matinding pag-aalala sa tumitinding tensyon matapos naman ang airstrike ng United States at Israel laban sa Iran nitong nakaraang weekend. Binanggit pa sa pahayag ang kahalagahan ng pagrespeto sa charter ng United Nations at ang pagprotekta sa mga sibilyan at infrastruktura alinsunod na rin sa international law at resolution ng United Nations Security Council. Dagdag pa ng Association of Southeast Asian Nation Foreign Ministers, dapat ay itigil kaagad ang mga labanan at ipakita ang self-restraint upang hindi na lalo pang lumala ang sitwasyon. Kasabay nito ay pinangako rin ng organisasyon na magbibigay ng emergency assistance doon sa mga mamamayan ng mga rehiyon o ng rehiyon apektado ng krisis alinsunod na rin sa mga patnubay ng regional group para sa consular at emergency assistance sa mga ASEAN nations dito sa lalo na yung nasa third countries na apektado ng kaguluhan. Siniguro naman ng Department of Agriculture ang sapat na supply ng pagkain sa Pilipinas sa kabila huyan ng pinangangambahan na posibleng epekto ng pagpapatuloy ng tensyon sa gitnang silangan at ganun din sa Estados Unidos. Anya sa Department of Agriculture na nanatiling sapat ang supply ng agricultural commodities doon sa merkado ng Pilipinas, lalo na ang bigas na pangunahing kinukonsumo ng mga Pilipino. Paliwanag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, karamihan sa mga inaasahan ay imported na supply ng bigas ay dumarating sa bansa nitong nakalipas na mga araw at malayo rin sa Middle East ang mga bansa na pinagkukunan ng naturang mga produkto kagaya ho ng Vietnam, Myanmar at Cambodia. Matas din ang inaasahang supply na magmumula naman sa local products o yung mga magsasakang Pilipino na nandito mismo sa ating bansa. Sa kabila nito, aminado naman ang Agriculture Department na maaaring makaapekto pa rin ang gera doon sa gitnang silangan dahil naman sa kalagayan ng mga produkto na kinakailangan kunin din at bilhin dyan sa gitnang silangan. Dako muna tayo sa kamera mga kabombo at mga Kastar Nation. Yung ethics complaint ay sinusulong laban kay Representative Bong Suntay at ganun din ang iba pang mga hakbang ng mga mambabatas dyan at tingin alamin sa update ni Bombo Isa Cotoner. ng Gabriela Women's Party kasama ang ilang women advocates ang ethics complaints laban kay Representative Bong Suntay kaugnay ng kanyang naging sexist remarks umano tungkol sa isang aktres sa pagdinig ng House Committee on Justice. Ayon kay Liza Maza, ang presidente ng Makabayan Coalition, ilang batas at patakaran ang umano'y nilabag ni Suntay, kabilang ang Magna Carta of Women, Anti-Violence Against Women and Their Children Act at Safe Spaces Act, pati na rin ang ethical standards ng mga miyembro ng Kongreso. Kaya naman marapat lamang na siya ay patawan ng disciplinary actions. Iginiit ni Masa na hindi umano naging sinsero ang paghingi ng paumanhin ng kongresista. Anya, dapat siyang patawan tulad ng suspension ng ilang linggo, pagbumulta o community service. Hinamon din ni Masa si Suntay na maranasan ang mga gawaing bahay na karaniwang ginagawa ng kababaihan upang maunawaan umano niya ang hirap na dinaranas sa mga babae at matutong igalang ang mga ito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Liza Maza, ang presidente ng Makabayan Coalition. Okay, Bombo Isa, check Yes. muna, yes. Okay, check muna natin ilan yung mga nagsulong nito. Ano to, isang grupo lang o may mga individual lawmakers din na nagsulong niyan, Bombo Isa? Bombo Dennis, kanina doon sa paghahain nga nitong grupo sa grupo ng Gabriela Women's Party, no? Sila yung nanguna dito, tapos kasama rin nila yung Gabriela Youth at ilan ding mga women's advocate nga para dito sa ethics complaints laban kay Representative Bong Suntay. Bombo Dennis.
Pakinggan natin, Bombo Isa, yung pahayag ni Lisa Masa hinggil dyan, mga kabombo. Sa kanilang mga bahay, pagpapakain ng anak, pag-aalaga ng asawa, no? Dapat gawin niya, maramdaman niya kung gaano kahirap ang ginagawa ng mga kababaihan na dapat. Kaugnay niyan, Bombo Dennis, tiniyak nais itong magsampa ng kasong kriminal. Samahan at suportahan yung aktres nga na nabanggit ni Suntay kung sakaling nais itong magsampa ng kasong kriminal. Matatandaan na kahapon ay may ginawang aksyon na ang Kongreso ukol dito. Inaprobahan na ng Kamara ang motion na ipaubaya sa Ethics Committee ang pagsusuri sa naturang pahayag na ginawa ni Suntay. Ayon kay Gabriela Representative Sara Ilago, may otoridad na ito na magkaroon ng pulong, evaluation at kahit ang pagpapatawag kay Representative Suntay. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Sara Ilago. May aksyon na ang Kongreso doon sa mga manifestation ng mga miyembro, kabilang na ang Gabriela Women's Party na nananawagan ng malinaw na policy na bawal bastos sa Kongreso, lalong-lalo na sa mga House members. Referred na yan sa Committee on Ethics and Privileges, nabigyan na sila ng authority na magpatawag ng meeting, magkaroon ng evaluation at mapatawag mismo yung si Representative Bong Suntay at maibalik sa mismong plenaryo kung ano ang napag-usapan nito. Mula sa Kamara, ito si Bombo East Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, na tinutukan ng ating news team, si former Senator Trillanes IV naghain ng reklamo sa Department of Justice laban yan sa 18 dating sundalo kay Attorney Baligod at kay former Representative Defensor at iba pang individual. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Pumuchay Bobodanes, pinahayin ng araw ni dating Senator Antonio Trillanes IV at ng reklamong kriminal laban sa 18 dating sundalo, Attorney Levito Baligod, former Congressman Mike Defensor at iba pa. Sa kanyang pagdating sa Department of Justice, agad ito nagsampa ng partikular na reklamong cyber libel at paglabag sa Article 363 ng Revised Penal Code o incriminating an innocent person kontra kina Attorney Baligod, Mike Defensor, Jason Sa, Lorraine Badoy at Cathy Binag. Abang reklamo perjury naman ang sinampa ni former Senator Trillanes laban sa 18 nagpakilala mga dating Marines at sundalo. Nagugat ang naturang mga reklamong inihain ng dating senador sa gawa-gawa o mga aligasyon, panunuhol sa mga investigador ng International Criminal Court. Ito naman ay maling pinabulaanan at itinanggi ni former Senator Trillanes at iginiit na isang uri ng paninira lamang sa kanya. Ani ay wala siyang natanggap na 2 milyong dolyar mula kay former Apobicol Party List Representative Zaldico para suluhon o para suhulan ang mga tauhan ng International Tribunal. Ipinapakita raw dito ang tangkang sirain pati ang integridad ng investigasyon. Isinasiguro naman ito sa kaso ni former President Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Narito ating paggan si former Senator Antonio Trillanes IV sa kanyang paghahain ng reklamo dito sa Department of Justice. $1 million panuhol dun sa ICC investigators. Hindi po totoo yan. Wala akong natanggap na $2 million at kung ano mang halaga mula kay Zaldico para sa ICC operations. So itong ginawa nila ay paninira lang, hindi lang sa akin, kundi doon din sa mga investigador ng ICC to cast doubt doon sa integrity ng ICC investigations.
Dagdag pa ng naturang dating senador na posibleng gamitin ito ng kampo ni Duterte, partikular ng abogado niya si Attorney Nicholas Kaufman para isabotahe ang pagdinig sa kasong crimes against humanity na kinakaharap. Kanyang binigyan din na kanya itong hindi pahihintulutan kung kaya't inahay niya mga reklamong kriminal laban sa 18 dating sundalo pati mga kasabwat o nasa likod ng naturang grupo. Muli si former Senator Antonio Trillanes IV. Hinala ko na ito ay gagamitin ni Kaufman para panabutahe dun sa trial, dun sa kaso sa Dahig. Ito na nga, nasa katuparan dahil kahapon ay sinabi niya na gagamitin niya yung mga aligasyon itong mga ginawa nila Levy Baligod. So hindi natin papayagan yan, kaya ito, nagkaso tayo ngayon. Kung maalala, kapon lamang din ay inahay ni National Security Advisor Eduardo Año ang ilang mga reklamo laban sa naturang grupo. Kanya inirereklamo ang mga kasama nito na sina Attorney Baligod at former Congressman Mike Defensor. Kaugnay sa aligasyon nagdadawit sa kanya sa issue ng pantagap ng paper bag. Partikular niya inahay ng mga reklamo paglabag sa Republic Act or Article 154 ng Revised Penal Code o unlawful use of means of publication and unlawful utterances at Republic Act 1075 o Cybercrime Prevention Act of 2012 laban sa mga nabanggit. Kapwa itinanggi ng mga naghain na reklamo ang mga aligasyon na katanggap sila ng pera. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, ang Senado naman sinigurong may fuel subsidy ang gobyerno para sa agriculture at transport sectors. May report si Bombo Angelo Aganan. Siniguro ng Senate Committee on Public Services Chair Senator Raffy Tulfo na mayroong ayuda ang gobyerno sa mga tsuper, magsasaka at mangingisda kaugnay ng epekto ng tensyon sa Middle East sa presyo ng petrolyo sa bansa. Nakipagpulong si Tulfo sa mga opisyal ng Department of Transportation, Department of Energy, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Department of Agriculture upang mapag-usapan ng mga programang tutugon sa epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa agricultural at transport sectors dulot ng digmaan sa gitnang silangan. Ayon sa senador, kritikal ang agarang paglatag ng maayos na sistema para may pamahagi sa lalong madaling panahon ang fuel subsidies sa mga apektadong sektor. Ako yung pagtaas ng langis. Pag tumaas yan, maapektuhan yung transport group natin. So dapat nakaredy yung ating gobyerno pagdating sa subsidy, all subsidy sa ating mga fisher folks, sa ating mga transport group, sa mga tricycle driver, jeepney driver, maapektuhan yan, pati mga farmers natin. Ipinaliwanag ng DOE na ang pagtaas ng presyo ng petrolyo noong Marso at 3 ay ang tinatawag nilang average weekly adjustment at wala pa raw itong kaugnayan sa kasalukuyang labanan sa Middle East. Ngunit nagbabala ang ehensya sa inaasahang pagsirit ng presyo ng langis dahil sa balitang pagsasara ng Strait of Hormuz na siyang pangunahing ruta ng supply ng krudo sa mundo. Ayon naman sa DOTR, may nakahanda silang 2.5 billion peso bilang fuel subsidy funds mula sa 2025 General Appropriation Act kung saan paghahati-hatian umano ito ng Department of Interior and Local Government, Department of Information and Communication Technology at Land Transportation Franchising and Regulatory Board para may pamahagi sa mga tricycle drivers, PUV drivers at delivery riders. Habang sinabi naman ng Department of Agriculture na mayroon raw nakahandang tinatayang 100 million peso ang ahensya para sa mga magsasaka mula pa sa bayanihan law na ipinasa noong kasagsagan ng pandemya. Ngunit ayon kay Tulfo, dapat na madagdagan ng pondong ito sapagkat hindi ito sasapat para sa mga magsasaka sa bansa. Para naman sa mga mangingisda, sinabi ng BIFAR na may 50 million peso na nakadeposito sa Development Bank of the Philippines, ngunit hindi pa ito mailabas dahil hinihintay pa ang supplemental agreement. Nais ni Tulfo na may bigay ang subsidy sa pamamagitan ng cash upang mas madali umano itong matanggap ng mga benepisyaryo, lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Inaasahang may sasapinalang kasunduan ngayong linggo upang marilis na ang pondo. Sa huli, binigyan din ni Tulfo na masusing pag-aralan ng mga nasabing ahensya na makagawa ng pulisiya upang ma-implement na ang fuel subsidies nang hindi na kinakailangang pang-antay ng pagtaas ng presyo ng petrolyo sa pandaigdigang merkado. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang
Federated Land Transport Organization of the Philippines ay naghain po ng ikalawang graft complaint laban kay dating Land Transportation Office Chief Attorney Mendoza sa Office of the Ombudsman kaugnayan ng pangungulekte umano ng computer fees. May balita si Bombo Veta Servito. Naghain ng ikalawang graft complaint ang Federated Land Transport Organization of the Philippines o FELTAP sa Office of the Ombudsman laban sa dating Land Transportation Office Chief Attorney Vico Mendoza II at Stad Corporation President na si Anthony Siambao. Ayon sa Federated Land Transport Organization of the Philippines spokesperson June Panaga. Maya, i-check natin muli yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga karagdagan nating update hinggil pa rin dito sa mga balita dyan sa Office of the Ombudsman. Takuan muna natin ang iba pang mga balita sa mga tinututukan nating kaganapan. Bombo Jai. Yes, Bombo Dennis, si Secretary of Interior and Local Government Rimulya, pinabulaanan ang mga naging pahayag ni Attorney Nicholas Kaufman hinggil sa umano'y pagpapatuloy ng vigilante killings sa ilalim ng Marcos administration. May mga report dyan si Bombo Bea Piniza. Mariing itinanggi at pinabulaanan ni Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Remulla ang mga naging pahayag ng Legal Defense Council ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman hinggil sa umano'y pagpapatuloy ng vigilante killing sa ilalim ng Marcos administration. Sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines kay Remulla, iginit nito na hindi nila ginagawang madugong war on drugs na alinsunod sa mga naging pag-uutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Anya, mahigpit na ipinapatupad ng administrasyon ang polisiya ng Pangulo na ang magiging pagsugpo sa illegal na droga ng mga otoridad ay hindi dapat magkakaroon ng extrajudicial killings. May statement po siya na nagpapatuloy daw po ang vigilante killings under the administration. Sir, any comments on this? Vehement denial. Di namin ginagawa yan. It is the stated policy of the Marcos administration that the drug interdiction war does not involve extrajudicial killings. Stated policy. Nang tanungin naman kung balak bang pag-aralan ng kanilang tanggapan ang ginamit na research study ni Kaufman bilang basihan, sinabi ni Remulla na hindi na ito sakop ng kanilang mandato. Ito anya ay pinapaubaya na sa mga tamang tanggapan gaya ng Department of Justice upang matukoy kung gaano kalawak at katotoo ang mga datos mula sa naturang pag-aaral. Na the HAS project, doon daw po kasi nanggaling yung mga data na ginamit niya doon sa kanyang statement. So, pag-aaralan po ba natin to, Secretary? Hindi na sa akin yan, sa Department of Justice na yan. Sila na mag-aaral kung ano ang veracity ng thesis. Samantala, nauna naman narito ay binigyan din na rin ng Philippine National Police sa pangunguna ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. na walang ganitong klase ng pagpatay sa bawat operasyon na kanilang ginagawa, hindi lamang bilang paglaban kontra sa illegal na droga, ngunit maging sa iba pang mga anti-criminality operations ng pulisya. Hinihingi rin ng hepe ang mga datos mula sa pag-aaral upang itugma ang mga ito sa datos ng pulisya bilang pagsisiwalat ng katotohanan na wala anyang state-sponsored killing sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa bahagi ito, Makabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga report na tinutukan ng ating provincial stations. Resulta sa Justice Committee hearing, hinggil yan sa impeachment complaint kabag Vice President Sara Duterte, inaasahan na. May mga report pa dyan ang Bombo Radio Butuan. Inaasahan na umano ang nagiging resulta sa House Justice Committee hearing hinggil sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte kung saan 54 na mababatas ang bumutong pabora na mayroon itong sufficient in substance. Ayon kay Acted Chairs Party List Representative Antonio Teneo na malinaw at matibay ang batayan sa reklamo. Inihayag pa nito na ang boto ay nagpapakita na may sapat na presentasyon ng mga katotohanan upang masuportahan ang mga akusasyon tulad ng betrayal of public trust, graft and corruption at culpable violation of the Constitution. Ngunit nilinaw ng opisyal na hindi ito nangangahulugang may matibay ng ebidensya o probable cause dahil ang tiningnan lamang kung ang nasabing mga aligasyon ay isa bang impeachable offense. Kampante rin itong magkakalusot sa plenaryo ang nasabing impeachment complaint dahil karamihan sa mga mambabatas ay lumagda man sa nasabing reklamo sa nakaraang taon na.
Hindi naman tayo nagulat sa resultang ito. Una, malinaw at matibay yung basis para dito, no? Lalo pa nasa stage pa lamang tayo ng sufficiency determination of receipt, form and substance. Ang dinidetermine lang ay kung may yung allegation nyo ba ay talagang impeachable offense. Tingin ko, sapat-sapat. At yan ang balita galing dito sa impila ng Bombo Radio Butuana para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania, nag-uulata, and this is Bombo Radio Philippines, the number one. And the most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Balikan natin mga kaganapan dyan sa Office of the Ombudsman, kaugnay ho ng mga inihaing mga reklamo ho dyan ngayong araw. Nagbabalik sa linya si Bombo Beta Servito. Naghahain ng ikalawang draft complaint ang Federated Land Transport Organizations of the Philippines o FELTAP sa Office of the Ombudsman laban kay dating Land Transportation Office Chief Attorney Vigor Mendoza II at Stratcom Corporation President na si Anthony Quiambao. Ayon kay Federated Land Transport Organizations of the Philippines spokesperson June Braga, ay mayroong 169 pesos na computer fee per transaction na kinolekta mula noong January 28, 2025 hanggang February 28, 2026. Binubuo ng 60,000 transport operators sa buong bansa ang FELTAP at ayon kay June Braga, dugtong ang 169 pesos na computer fee per transaction na ito sa kanilang bituka, lalo na ngayon na may tensyon sa Middle East na maaaring magbunga ng dagdag bayad sa gasolina. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Federated Land Transport Organizations of the Philippines spokesperson June Braga. Actually, pangalawang draft case na final ng PhilTAP, Federated Land Transport Organization of the Philippines against kay Attorney Vigor Mendoza. Kung naalala niyo, yung last 2023, the PhilTAP, same person represented by our chairman, ako bilang spokesperson, nag-file din ng draft complaint against Attorney Vigor Mendoza regarding sa panguulikta ng 169 pesos na computer fees. Ipinahayag ni June Braga na sa tingin ng kanilang grupo, ang 169 pesos na computer fees ay hindi nakatutulong sa mga maliliit na operators ng jeep at mga drivers. Dagdag pa niya, mayroon na raw third-party IT provider na kinontrata ng gobyerno kaya kini-question nila ang dagdag bayarin na ito. Narito muli ang naging pahayag ni Federated Land Transport Organizations of the Philippines spokesperson June Braga. Kasi sa tingin po namin, manatiling tumindig at tumayo ang PhilTAP mula 2023 hanggang ngayon, ang 169 computer fees ay hindi nakakatulong sa mga maliliit na operators ng jeep at mga drivers. Why? Kasi sa pagkakaalam po namin, sa grupo namin, meron na po tayong third-party IT provider na kinontrata ng gobyerno, in fact, umabot pa sa Kongreso, pero bakit may dagdag bayarin pa na 169? Hinihimok ng FELTAP ang Ombudsman na maglabas ng 90 days preventive suspension laban kay dating LTO Chief Mendoza at ang refund ng lahat ng computer fees na binayaran ng mga PUV operators simula January 28, 2025 hanggang sa kasalukuyan na tinatayang nasa 169 million pesos. Binigyang diin na ang reklamo ay naglalayong magkaroon ng pananagutan, transparency at proteksyon para sa general welfare ng mga drivers at operators. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Beta Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang kampo ng certain Lieutenant Colonel Padilla itinanggi yung pagkakadawit ng kanyang pangalan dun sa manifesto na sumusuporta umano sa 18 dating sundalo. Ayon yan sa kanyang legal counsel. May balita ang Bombo Radio Cebu. Mariing itinanggi ng kampo ni Police Lieutenant Colonel Alfredo Padilla Jr. ang pagkasangkot o pagbibigay ng pahintulot na gamitin ang kanyang pangalan sa isang manifesto of support na sumusuporta sa 18 dating Marines sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu. Nilinaw ni Attorney Rameses Victorious Villa Gonzalo, legal counsel ni Lieutenant Colonel Padilla, na walang sino mang humingi ng pahintulot sa kanyang kliyente upang isamang pangalan nito sa naturang dokumento. Ayon sa abogado, hindi rin umano alam ni Padilla
Padilla na kabilang ang kanyang pangalan sa listahan ng mga nagpapahayag ng suporta sa isyong may kaugnayan sa politika. Dahil dito, naglabas ang kampo ni Padilla ng opisyal na disclaimer upang maprotektahan ang kanyang pangalan at reputasyon, lalo na't siya ay nanatiling aktibo sa serbisyo. Ipinaliwanag ni Villagonzalo na ang pakikisangkot sa partisan political activity ay itinuturing na seryosong paglabag o grave misconduct, lalo na para sa mga miyembro ng uniform service na kinakailangang manatiling non-partisan at umiwas sa direktang pakikilahok sa politika. Aniya, kung mapatunayang sangkot ang isang opisyal sa armadong serbisyo sa gitong uri ng aktibidad, maaari itong maging batayan upang siya'y matanggal sa serbisyo. Nang tanungin kung magsasampa sila ng legal na aksyon laban sa mga nagsama sa pangalan ni Padilla sa manifesto, sinabi ni Villagonzalo na sa ngayon ay wala pa silang formal na hakbang na ginagawa. Gayunpaman, ay nagpadala na sila ng mensahe sa opisyal na Facebook page ng Chief PNP upang ipabatid na wala siyang kinalaman sa naturang listahan at ang kanyang pangalan ay dinagdag lamang nang hindi niya nalalaman. Sa kasulukuyan, patuloy pang sinusuri ng kampo ni Padilla ang mga posibleng legal na hakbang upang matiyak ang proteksyon ng kanyang pangalan at ang integridad ng kaniyang serbisyo. Hindi siya nag-request masali, walang nagpaalam sa kanya na gamitin yung pangalan niya. In short, dinagdag lang yung pangalan niya. Doon, gumawa kami ng disclaimer para naman ma-proteksyonan yung pangalan tsaka serbisyo niya kasi nasa active service pa siya. Engaging in partisan political activity, grave misconduct yan, especially sa armed services. Pwede siyang ma-dismiss from the service kung totoo ba na sumasali-sali siya sa mga political or partisan activity. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Sa iba pang balita, ang Bulkang Mayon, bahagyang tumaas ang minor strombolian activity o ang hindi gaanong malalakas na pagsabog. May report dyan ng Bombo Radio Legazpi. Patuloy na naitatala sa Bulkang Mayon ang mga minor strombolian activity sa nakalipas na mga araw batay sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang strombolian activity ay tumutukoy sa mababang antas, panandalian at hindi gaanong malalakas na pagsabog ng bulkan. Ayon kay Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Mariton Bornas sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, na nangangahulugan ito na dumarami ang volcanic gas na lumilikha ng maliliit na pagputok sa summit crater at nagdudulot ng pag-itsa ng fragments ng lava. Ito anya ang siyang lumilikha ng ash emissions. Sa kabila nito ay bahagya naman na nagkaroon ng pagbaba ng naitatalang rockfall events, subalit patuloy umano ang pag-usad nito sa lower slopes ng bulkan. Bagamat wala naman umanong dapat ipangamba, ay muling nagpaalala si Bornas sa publiko ng pagiging alerto kaugnay ng aktibidad ng bulkan. Meron po tayong medyo pagdami ng minor strombolian activity. Ito po ay sinyales na medyo dumami po o ang volcanic gas na lumilikha po ng maliliit na pagputok doon sa summit crater ng bulkan na siya pong nagdudulot ang pag-itsa. Umiitsa po yung mga piraso, mga fragments po ng lava. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Ministry of Commerce and Industry dun sa Qatar ay pinagmumulta ng nasa 16 million pesos at pinasara ang isa sa mga pinakamalaking kumpanya dahil naman sa pagpapatupad ng sobra-sobrang price increase ng kanilang produkto sa gitna ng kaguluhan dyan sa Middle East. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Ipinagutos ng Qatari Ministry of Commerce and Industry ang 30 araw na administrative closure ng isa sa pinakamalaking kumpanya sa Qatar at pinatawan ng multang 1 milyong Qatari Riyals o nasa 16 million pesos. Ipinataw ang parusa matapos matuklasan ang nasabing kumpanya
ay nagtaas ng presyo ng walang paunang pahintulot mula sa ministry na malinaw na paglabag sa mga regulasyon sa pagbabago ng presyo base sa nakasaad sa Article 10 ng Qatar Consumer Protection Law No. 8 of 2008 tungkol sa proteksyon sa mga consumer. Sinabi ng ministry na aktibo nilang binabantayan ng mga kumpanya na maaring nagsasamantala sa kasalukuyang sitwasyon upang magtaas ng presyo. Samantala, habang nagpapatuloy naman ang kaguluhan sa Middle East, ipinatawag ng gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng isang virtual meeting ang mga leader ng Filipino community sa Qatar upang magbigay ng mga update tungkol sa kaganapan. Ang dialogo ay sinagawa upang matiyak na suportado at may sapat na impormasyon ang mga overseas Filipino workers. Ayon kay Bombo Joseph Rivera, international correspondent sa Qatar, sa nasabing meeting ay pinakinggan ang lahat ng concerns ng mga kinatawan ng Filipino community. Tiniyak din ng mga ahensya ng gobyerno ang kahandaan nilang tumugon sa pangangailangan ng mahigit 200,000 na mga Pilipino na naninirahan at nagtatrabaho sa Qatar. We held a Zoom meeting which was attended by all of the Filipino community leaders here, and it was presided by our labor attaché, Attorney Ed Ferrer. And they also shared their assurances ready ang gobyerno ng Pilipinas in terms of evacuation, in terms of repatriation. Si Bombo Joseph Rivera. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maging sa ibayong dagat, dapat updated ka. Yan naman, nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa Visayas region, masusubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa bahagi po ng Iloilo Province, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang dyan sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. At dyan sa Capiz, nariyan ho ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Kung kayo naman ho ay nasa bahagi ng Aklan, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. Doon naman sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, dahil sa patuloy na sigalot doon sa bahagi ng gitnang silangan, narito mga kabombot Star Nation, sabay-sabay tayong manalangin ng Oratio Imperata for peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Nakalikan sa takna sining una. Balik na dari sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hoven. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon agod mapasiguro ang panindugan sang kapulisan or sang Philippine National Police. Ang bugos sining iyang Iloilo City Police Office nagpainalom sa ila sining iyang mandatory drug test. Kag sumuman hibalonta kay sa una pa lang simana sang ikatlo sining iyang bulan sang Marso daw mahambal kita nga milyon na ang balor sa illegal nga droga nga na-recover sa Iloilo City Police Office. Pinagi man sa nagkalain-lain sini nga ginkasang operasyon sa Iloilo City Drug Enforcement Unit. With this, mangikaw po naton sa aton sa nikaron iyang pagpalayag si Police Major Sheila May Sangrines ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Police Major Sangrines, ma'am, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon sa tanan naton nga mga kabombo. Alright, kagapon nagpanigayon sa mandatory drug test ang mga personnel sa Police Station number 1 to Police Station number 10. Kumusta, Major Sangrines, ma'am? Yes, ang aton nga mandatory nga ang random nga drug testing sa aton mga personnel kag pati man kita kay wala ni sing exemption, Bombo Cham, no? Kabahin ini sang aton nga internal cleansing program kun madumduman ta daw from time to time may ginakondak kita nga random drug test para nga ti kita mismo mag-survey nga nagapanguna sa kung anong man ang gusto ta nga ang or expectation ta sa mga pumuluyong Ilonggo. Gusto ta mangin drug free ang syudad, hindi sila magamit magduso sang droga, pero dapat sa aton nga bahin sa kapulisan sang ICPO, sa mga kapulisan sa kabilugan, dapat kita man gapanguna nga nagapangabuhi sina kag nagasunod. So daw kabahin ini sang aton nga pagtilaw or test of credibility and accountability, no, sa aton nga bahin. So far mga pila tanan ang total numbers sing inpaidalom sa random mandatory drug test, Major Sangrines, ma'am? Ang kabilugan naglabot sa 169 and 31 sina dira ang mga officers nato, no, dala na kita gani sina dira Bombo Cham nga nagpaidalom pa sa sa random drug testing man, and the rest sa 169 nga na ang nabilin aton nga mga police non-commissioned officers nga na-assign sa nagkalain-lain naton nga mga units diri sa ICPO. All right. Now, ini bala ma'am nga sahi sa mandatory random drug testing nga ginapatigayon sa Iloilo City Police Office. Is this scheduled or mambal naton ginahimo nyo ini by quarter or from the term itself nga random kung san-o lang, Major Sangrines, ma'am? Actually, short notice, no? Bisan kita gani ng late na sa gabi nga may message nga ma-report kita for conference or to attend sa certain activity, pero gali no apta naton is random drug testing. So regular siya quarterly nga gina-conduct, no? Pero hindi siya fixed or certain ang date or schedule. So anytime pwede ka-conduct within the quarter,
Kay parang hindi man makapreparar kag mabulaga man ang iba no kay bisan kita gani no nakibot nga nang nadala sa listahan and then only to realize to find out pagkaaga nga i-subject gali kita tanan-tanan sa random drug testing. So, silingon gali, Major Sangrinas, ma'am, bilog ni nga personnel, why iya sang hindi pwede sa bilog sini nga ICPO? Kung ara ang pangalan mo, kay hindi taman pwedeng at one time dunganon pull out. So, sobra kita sa kalibo, di mo, mga 100 plus pa lang kita ang sa sining quarter. So, may mga ara pa na, mga succeeding batches nga i-call out naman for the next nga mga random drug testing para nga tanan-tanan is mapaidalom. All right. So late na ang information and why man nabutang dira nga may random drug testing. Nakabutang lang ati may isa ka activity tapos for a particular personnel abi commission man or non-commission officers ang ICPO ginaimbitar nga magtambong pag-abot nimo to random drug testing gali Major Sangrinas? Oo, tamay na siya Bombocham no kag sa CR sina no may mga bantay pa ina no para masiguro nga hindi maka-produce sa nga lain nga specimen or masiguro nga ikaw gid mismo ang nag-submit sang imong urine no para sa sa drug testing. For transparency, sinoong nagabantay, Major Sangrinas, ma'am? Ang team sang ang nag-administer sang aton nga drug testing is ang team naton from from Iloilo City Forensic Unit ang sa crime lab ta bala na so ila na mga tao ang nagabantay kag ginaupdan man sang personnel ta sang ICPO kay ti kinanglan i-assist sila pero may ara gid sila tao nga nagabantay para masiguro gid ang integrity bala kay bala mo sa mauna sini diri Bombocham no kang ining mga random drug testing bisa bala gakabulaga ang ara sa listahan siguro ang mga previous nga to nga mga nagkaladak pa na sa pila pa lang nga daan way panagwa ang result no wala pa sila gin paidalom nagaliwas sana may mga behavior na nga unusual kay ti bantay sarado hindi na bala ka ara na daan hindi na kaatras so and then it turned out gali nga pagwa sang result positibo sila so ginasiguro man no sang aton forensic unit kag in partnership sang sang ICPO nga ang integridad bala sang pag-conduct is wala sing nang makapalusot bala or diskarte in case gid man no nga may mga ara pa nga maangot or butang taga may involved no sa illegal nga droga. All right. Major Sangrinas, since you mentioned nga may mga palusot or mga pamaagi, may kahigayunan bala nga ti may isa abi ka personnel halimbawa dalakip niya sini nga pangalan sa imbitasyon nga mag-attend iya sa isa ka activity without knowing a random drug testing gali ina but nag-refuse ini siya nga magtambong kay may damo lang sang balibad siguro naka panagupnop nga basi kung random drug testing ni or whatsoever may ara bala sang mga instances nga kasubong sila natabo na Major Sangrinas, ma'am? May ara pero automatic na once nga ara ang pangalan kag ara ka sa listahan kagid na require kagid to submit a written explanation kag gina-evaluate ina kon meritorious or lehitimo or valid nga tagaan sang konsiderasyon ang imo explanation kay that is a legal order kag kabahin ina sang aton nga mga ginapatuman nga mga guidelines o rekisito nga obligado kita nga magsunod. So may explanation and then ginasubject kung hindi meritorious ginasubject for pre-charge investigation or part sang administrative process naton nga imbestigaran siya kag kasuhan kung may ebidensya. All right. Now, diri kita masulod sa mga what if Major Sangrinas. What if may mag-positive ano ang matabo? Yes. Hindi gid naton malikawan sa mga previous no. May due process man.
may due process man Bombo Cham, no, kay hindi man automatic pag nag-positive sa random drug test makonclude na kita nga nagagamit kit siya sang illegal nga droga. May confirmatory test pa nga ginaubra sa ila kag ginatagaan pa tsansa sang ang natungdan nga pulis nga i-challenge ina kay may iban nga nagagwa nga posible nag-positive tungod nga prior sina why Manila gin-declare may mga ginainom bala nga mga bulong nga posible nag-contribute no sa positive result. And then may mga iban pa nga why nila na-declare kati may gina-fill-upan na ang pulis naton kung ano ang mga ano sa imo activities mo prior gininom mo prior nga mga bulong, vitamins or ano mga medications mo dira. So may confirmatory test pa. But of course kung may after sang confirmatory test positibo ka sa gihapon ina dira na masulod ang tawag nga ang proseso magapadayon due process sa imo pero ti ambalunta na gidman Bombo Cham ati goodbye Philippines ka na sina ulat-ulaton mo na lang sina ang inadlaw ang proseso nga ti matapos gid sang PNP pero halos tanan nga mga nagpositive up to sa confirmatory examination kalabanan nga ginkasuhan is na-dismiss gid no kay tiway na sang lugar sa hanay sang kapulisan or sang Philippine National Police. All right. Okay. Now, since nga naistoryahan naton ang drug test, illegal nga droga, una pa lang nga simana sa ikatatlo nga bulan sa tuig sang 2026, sige-sige halos kada gabi mayara sang ginakasang operation anti-illegal drugs operation ang aton siniiyang City Drug Enforcement Unit and so far medyo madako-dako ng balor sang illegal nga droga ang na-recover na kuha sang aton siniiyang mga personnel from the City Drug Enforcement Unit. Kumusta na karon ang mga in terms of recoveries abi Major Sangrines, ma'am, mga pila na sa karon ang amount sang recovery sa aton sini kapulisan? Yes, bago lang natapos ang Pebrero, Bombo Cham, no? Bilog na bulan sang Pebrero, tama ina ang aton City Drug Enforcement Unit amo ang naka-record sang may pinakamataas nga volume sang nakumpiskar nga illegal nga droga nga naglabot gid sa sobra 1 ka milyon no sang gramo sang illegal drugs and nagbalyo ina sa mga 7 million kag ang pinakadamo nga na-aresto nga mga drug personalities nga naglabot sa 17 gid amo ning aton nga CDEU no kay ti sa bilog na bulan ang nakuha nga gramo sang illegal nga droga is naglabot sa 1,912. Wow. 0.2521. Tiyang estimated sina ang street value naglabot sa 13 milyones masobra. And ang CDEU is nag-contribute sina dira sa mga sobra 7 ka milyon or 7,477,542. Kag ginsundan ina sang mga aton station drug enforcement unit especially for the month of February ang nagpanguna sinidiri nga mabakas mangayam gid amuning aton nga Station 2 under kay Captain Jimel Aquesta. Kag ginsundan man of course ang molo kay ti hindi man manigar nga ang aton nga molo chief dira si Captain Christ Inot anay man ini siya CDEU team leader naton so medyo masupog-supog man ini no manglagas ang aton nga mga nagaduso sang illegal nga droga. So far, maayos mong performance ang aton siniiyang mga Chief of Police in terms of campaign against illegal drugs. But sa maing sa ICPO, anong inyo siningang pananawan, ma'am, kay medyo ang volume sang illegal drugs diri sa syudad, medyo nagataas ka nagataas? Nagataas tungod nga we remain aggressive gid no sa aton nga priority kag focus ta sa away sa kontra sa illegal nga droga.
may nagbaylo man nagbag-o man ang aton nga amay-amay diri, may mga pagbag-o man sang aton nga liderato, pero sa gihapon no, nagapabilin nga nagapanguna naton nga prioridad gidya ang away kontra sa illegal nga droga. We aim for Shabulay's free city, Shabulay's no more nga syudad no nga city police, that is why nga hindi tagid ni dapat wala gid sang let up, kag ang challenge is to sustain gid no sang kampanya ta. And nakita naton nga ang numbers alone hindi lang siya reflective sa accomplishments ta, pero ini para sa aton is mensahe nga ang pumuluyong Ilonggo, kamo sa katapos ang media, wala na gid yak hadlok man mag-report sa otoridad, sa kapulisan, kag kamo mismo nagabulig man sa inyo kapulisan para maghatag sang mga information no, kag maggwardya, magbantay man, magproteher man sang aton nga komunidad. Kay kabalo naman kita nga sa bahin sang kapulisan niya, drugs nga niya itapnaon mo lang yan, may epekto gid ni sa mga krimen nga nagakatabo man di sa aton syudad. So isa ini sa mga mayor nga contributory factor nga ang aton peace and order situation is malinong, peaceful, orderly kita diri sa syudad sang Iloilo. And ti makasiling kita yang kampante man kita kay ti aton pamilya, kabataan, kita diri man. So hindi lang ni sila nga pangpara lang sa mga turista nga magkadto diri or magbisita sa Iloilo, kundi kita man nga nagapangabuhi kita, nagatindog kita, ga-star kita diri sa syudad nga kita mismo kampante nga matawhay kag makatulog kita sa mahamuok. Alright. With this information, kag sa tiyempo, nga ginatag mo diri sa Bombo Radio, Police Major Sangrines, ma'am. Salamat kid, and once again, good afternoon. Good afternoon, kag sa liwat, salamat gid Bombo Cham, kag maayong hapon sa tanan naton nga mga kabombo. Dari wavit si Police Major Shelamay Sangrines, ang Iloilo City Police Office spokesperson. So mauna kita sa sining pagpasiguro man sang aton sining kapulisan ngati sa hanay sang hindi lamang kay sa Iloilo City Police Office no, sa pangkabilugan na, but ang focus naton is sa ICPO kay kagapon sining adlaw nagpatigayon sang random mandatory drug test kag masobra isa kagatos ang gin-subject diri Banwa. No, so far ti wagid sang naggagwa sining positibo or anuman sining sa isang result nga makabutang man iya sa alang-alang sa particular iyang personnel or official abi sang Iloilo City Police Office. So ini kuno kamahin sang ila sining cleansing campaign man ngati syempre kung nagakampanya ikaw sang batok sa illegal sining droga, ipasiguraduhon mo man nga matinlo ang imo sining kaugalingon nga ugsarane. Why isang police nga naga-engage man sa illegal nga droga. May mga nagklinabo kuno iya Banwa ngati may mga nagabalibad, but ginapasiguro gid nga ini sila ang mayara sang nagakaigo man sini iya nga rason. No, sa aton sini nga mga kabumbo kay ti ni man lipod kag sa iban sa aton sini mga kuturan nga may pipilagid ka mga balaman na sa iban sini naton nga mga kapulisan no, particularly sa bahin sa Iloilo City Police Office, may mga diskartidor gidya nga kuno abi mga ayo sang doctor certificate o para lamang iya makalikaw-likaw kay ginalaw man yang nakadaan nga quarterly may ara sa ginapatigayon sini nga drug testing. Ti saton sini nga mga kabombo, hindi man niya tanan sini nga simpo makaluwas ikaw, majakpatan ka gina, di kon majakpatan saton sini mga kabombo, mapaidalong ka man sa due process, but kung mapamatunaan gidya nga nagamit ikaw sa illegal sini nga druga. Tiambal ni Major Sangrines to, kung i-quote ko pa siya, goodbye Philippines gid. Goodbye Philippine National Police ang guwaya sini. Kay ma-dismiss kag ins trabaho, ma-dismiss kag ins sa serbisyo. Kay waisang lugar, waisang espasyo, no? Ang Iloilo City Police Office hilabi na sa Philippine National Police sa mga kuging police. Kag gina-congratulate man nato na ang mga mabakas sini naton iyang mga Chief of Police, mga heads ng Station Drug Enforcement Unit, sa mabakas man sini nila kag masupog sini iyang pag-ayam sa mga durugista.
sa aton sini nga mga kabumbo nga sa ikatatlo pa lang yang bulan sa tuig 2026. So, hamakon mo ni Banwa ang Iloilo City Drug Enforcement Unit, ang mga city substation, mga city drug or station drug enforcement unit ang nakakontribute sa about 7 milyon masobra nga balor sa illegal nga droga nga na-recover sa wala tuo aga gabi sini kagabisan na tungang gabi kag kagahon kapag kasasang mga anti-illegal drugs operation. 19 minutos na nakaligad sa takna sining alauna driman sa palatuntunan Bumbuhanay Saudo. Standby man kay checkeron manaton Banwa ang dugang nga mga balita kag impormasyon kay we have this information nga mayara sa nga nagaluntad sini iya nga shooting incident sa Banwa sang Kalinog, Iloilo. O kag information naton initially ginalantaw sini nga pag timalos. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, i-confirm naton ini karon sa bahin sa Kalinog Municipal Police Station. Standby kay checkeron naton ang linya mandri ni Police Major Miles Geron. Sa aton sini nga mga kasimanwa kag ang information naton is that ang biktima ginbawian gid sang kabuhi. May information man kita diri Banwa nga ang bus nga ginasakyan sa mga barangay official sa Ilocos Norte ginsalakay nila ang gantry dira sa Maya Ungka flyover. Ara naman kita makapila na ni Bises nga mas lakay na dira mo. Sa aton sini nga mga kabumbo ti-kunti nagplanaog kag naglalakat lamang ini mga barangay official. Sa aton sini nga mga kasimanwa, mga taga Ilocos to malagaw-lagaw man kung tani diri sa syudad sang Iloilo. Galing harap lang sila sa Pabia, sa Gaed. Kunti medyo ano lang anay walking lang anay. Sa aton sini nga mga kabumbo. 22 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa driman sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa dugang mga balita kag impormasyon and also i-plastar taman diri Banwa ang kabahin sang sabat sang Local Economic Enterprise Office head si Mama Maricela Mabakyaw nga tiya sila klaro nga wala iya sang harassment nga nagakatabo sa mga clearing operation sa mga nagabulante sa Iloilo Central kag Iloilo Terminal Market. Kung madumduman pa kagapon sinigidlaw nagpatigayon sa isa iya kapag protesta dira sa tubang sang Iloilo City Hall ang mga bulantero sa aton sini nga mga kauturan kaupod ang progresibo sini nga grupo. Sabay sa mga nagabulante sa aton sini magkasiman waging panawagan nila ano na kuno ang promisa ni Mayor Raisa Treñas nga tagan sila sang pwesto nga makabaligya. Ini sila ang sagyapon tungtol sa simatinyon waay pa iya sa pwesto rason nga tidra lang sila yan nagabaligya sa gwa sang Iloilo Terminal Market, Iloilo Central Market. Tikaron ginaklear ini sila sa aton sini nga posmo sa aton sini nga Task Force ASISU. Kag subuman sa Local Economic Enterprise Office ti sabahin kuno sang duwa ka unit niya do way man sang problema pero kun ara kuno si Mama Maricel do may dala harassment as per information and as per allegation sa isa ka nagabulante. Anyway, balik-balikan ta na karon sa aton man sini nga pagpangalaga this time. I-check tanay ang linya naton with the Police Major Miles Geron Hepe sang Kalinog Municipal Police Office. Major Geron, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Kaga sa tagpalamati sa inyong programa. Good afternoon sa tanan. Luyag lang nato ni confirm, sir, kung mayara gid man bala sang nagluntad sining kaso sang pagpangaluthang dira sa imo sining area of responsibility, Major Geron, sir? Yes, Bobo Cham, kagina ini sa sang agabi sang alas 10:30 na tabo sa may barangay Supanga, more or less 25 kilometers siya from town proper kag nabukid din siya kabahin sa Kalinog, Bobo Cham.
Ano sir ang mga details pagin sa sining shooting incident kag ang initial information sinamon is that nga patay gid ang biktima? Yes, Bobotsam, no? Ang victim na ton si alias Lando, likarang pangidadon niya kag may asawa. Kag pumuloyo sa nasambit nga lugar man. Natabo si gabi, sulod siya sang wala determine nga kalamuan sang tawo no do siguro at least hindi magdubo sa duwa kagagin daw tang ini siya sa absolute sa balay mismo. Okay, so gintuyo gini sa Galeseria nga patsyon. Yes, gintuyo kagin kantuan sa balay nila kag taon. May ara bala sang backstory ini Major Jeron sir kung may ara gid sang nagtuyo sa iya sini nga kabuhi? So ang biktima naton basta kon aboton bla ka lugbon niya nagapanglambay ini siya sa sa dalan diyan panglabo yang mga tao mga motor nga kagin labo ya kay damo na di reklamo sa amon kay nakaresponde batong tropa ta sa ginareklamo batok siya sa pagpanglabo ya. So amo ning posible kausaman sa pagtuyo nga ini siyang patsyon gid. Posible isa sa mga biktima sa pagpangharas siya pagpabahog ya ang nagtuyo man siya nga paglutang. All right, sa investigation naton sa scene Major Jeron sir may mga recoveries bala kita? May mga na-recover dito nga empty shells ang caliber 45 tapos may bullet man kaya tigin pa process pa natin itong crime scene sa crime lab sa taga Soko naton kaya ang talagang recovery sa dito man naging sa aton nga Soko. Diin ang igo sang biktima sir? May ara sa igo sa likod kaga sa ibang pa siguro nga bahay no pero wala pa natin kita ko ang report sa Soko kaya hindi pa nila bukad sa punerarya. Okay. So Butsiligon, multiple gunshot wounds ang iya sini nga naangkon. Posible, siya multiple gunshot wounds. All right. Ano ni siya nagahigda, nagapungko sang tsimpo nga ginlutang siya, sir? Ara pa siya sa kusina nila. So posible gabugdaw pa siya. Igulpiada lang sinulod to siya kay maghambal kita nga ginsulod may ang una naton makita is may forcible entry. Posible ang balaya wala man mo siya lock siguro bukas man kaya daw masiya nga daw bayob lang ang balaya kag nagaisanon na siya nag-start sa balaya. Okay. Now may ara na bala kita sa mga person of interest nga ginalantaw man diri karon na Major Jeron sir. So may ginapanglantaw pagit naman kita na bumutsap no pero ginapangitahan pa nato sa mga witnesses posible makatudlo sa mga identity sinis ang ato ng mga POI. Since nabukid ini nga bahin sa banwa sang Kalinog may mga kaiping bala ini siya nga pamalay man sir? Ang kaiping niya nga balay yaman sa auto diya pero malayo pa. Hindi man lang tawon gid sila. Tidong amo man na typically ang sitwasyon kung sa mga nabukid ka nga bahin maghambal kaya nga tupad balay ko na siya pero ang imo balay daw didto pa sa piyak mga pukatod. Layo gid. Malayo gid tama All right. Now ang bangkay sir na process na kag sa diin na karon. So ang bangkay gid pa palaga di bubot sa may isa ka punderarya diri sa Banwa. All right. Sige. Sa mga development siguro later on na base makatawag kami kag maka-contact man kami sa further information regarding sa sining insidente. But Yes. For the meantime, Police Major Miles Jeron sir, thank you so much sa pagtagman diri sang tiyempo kag subong man may impormasyon sa Bombo Radio. Yes po, Basam. Anytime contact mo sa amon sa Kalinog Police Station para sa update sa ini nga kaso. All right. Sige. Good afternoon and thank you once again. Yes, sir. Good afternoon, sir. Dere wavit si Police Major Miles Jeron ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station. Di masami kuno nga nagapang lambat ining nasambitan nga biktima. Nagapanglabo, nagapanghaboy. Di ba sikon may mga nabiktima ini siya, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag nagbalos bala. Kay tigin sulod ini siya as per initial investigation sang Kalinog PNP
ginsulod ini siya sa hindi magnubo sa duha ka persona sa ila siniyang balay nga namtang dito sa bukid na iyang bahin sa banwaman sa Kalinog kagagin luthang may mga na-recover sini iyang empty shell to sa caliber ginapatihan no caliber 45 sini iyang basiyo sa nasambitan sini puluyan niya o kag nakangkon ini sang multiple gunshot wounds. Ti isa karon yara na ini sa punerarya kag padayon man ang pagpanghusisa sa Kalinog Municipal Police Station kung sino bala ang responsable sa paglutang patay sa sining biktima. 30 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na pagbalik naton na Banwa. Sabat ni Ma'am Maricela Mabakyaw, iyagin panginwala nga may pagpangharas sa mga nagabulante sa mag-operate ang Local Economic Enterprise Office sa pagpahalin sa ila diraya sa palibot sang Iloilo Central kag Iloilo Terminal Market. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Gataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isang Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for March 1 to 7, 2026. Ang March 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang ikahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa March 6, 2026
Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kapahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or The Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Tanan kita may yara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka ba lang ang mga bata nga mahilig sa video games? The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 41 minutos na nakalikan sa takna siningalaw na balik na dari sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo check anay naton this time si Bombo Jomar Villa kay pila ka mga punong barangay nagaako nga nabudlayan sila mag-regulate sang on-road parking sa ila sining mga kabarangayan. Di daw hindi man mabudlay sang chimpo nga may pressure from the Department of Interior and Local Government. May yara sang naga lingling or nagapamintana sini iyang suspension kag administrative case sa mga punong barangay. Lakip na diri mga local chief executive nga kung hindi iya magkatuman sa sining clearing operations, magapangatubang iya sang konsekwensya. Tapos subong ako na sila nga nabudlayan sila. Check ta si Bombo Jomar Villa sa iya follow-up report. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Minado ang pila ka mga punong barangay sa syudad sang Iloilo, especially karon sa may area sang city proper nga nagahambal nga nabudlayan sila sa sining pagsaway sa sining mga driver nga nagapark karon sa higad sang dalan. Bumbutsang pinabenigid sa ila man sining pila ka mga pumuluyo. Ini nga tikang kuntani ang pagpabilin sang kahawan sang dalanon, ang preparasyon sa sining Fire Prevention Month nga sa tion yang kon may ara sang respondihan ang mga katapos ang Bureau of Fire sa barangay. So madasig nga mga ka-penetrate ang mga bumbero isa gani sa example ni ang natabo ni sang nagligad diri sa area sang Benedicto sa may distrito sang Haro sa dinti nagdangat sa sobra 80 ka pamalay ang nalamon sang kalayo kag iti isa to sa nagapachallenge sa Bureau of Fire amo ang kakitid sang dalan kag the same time ang mga obstruction kangay sa mga pila sinig ka mga struktura nga napahamtang sa higad sang dalan. So isa diri sa dati kayo nato napapakigangutan si punong barangay Celia Campo sang barangay Veterans Village Iloilo City proper ti ang nasambit sa nga barangay kun makadto ka sa lugar sa sagwa pa lang wala tuona ang mga nagapark sini karon nga masalakyan. Ang iban sini gani duway naman to galandar mga motor kag kapila sini ka mga tricycle. Sunod diri sa punong barangay sa nasambit sini karon nga lugar isa na sa ginakapig sini karon nga challenge man sa iya kay kapila naman sa kuno nagpatigayon sang sining reminders sa pila ka mga pumuluyo nga hindi magpark sa higad sang dalan pero may pila man sa gihapon ang nagabalik mutsam sa sining pag-park sini nga ginakabig nga maka-obstruct sa mga salakyan nga nagalapay especially kon mga dlagko kasubong sini nga mga fire truck. Isa man sa ginalantaw sini nga mga rason kay ang porsyon gali kuno sang veterans village do may mga sakop yang under sa gobyerno kangay ni sang Campo Delgado kag ang iya sang
army no duwa nakbilog da mo ang kampo karmi da kagang kampo sang pulis nga may part dra ang barangay kag didto sa piyang nga side ang do may part man gani nga ano da no nga lapit na sa iya ka National Bureau of Investigation no do na patong-an bla no ang pila sinik barangay ti sunod sa tungdan May isa na lang dang kulang nga kampo? ano Kampo nila Joe? kunara Kunara pinang kampo nila. Ano pang inaihan nga problema? Mas lapuan na bubudyo mo. doon ang inisyo manigay sa una sa barangay veterans pero doon hindi pa ni kay kap kampo mga previous administration lang ati may mga nagapark nga ka mga government employee no bumutsam dra sa igad sandalan sang time lang nga may mga clearing operation at subong do mo man sige hapon no kung maobserbaran ang sitwasyon sa nasambit sining lugar ti suno sa iya amo nang isa sa ginalakabig sining dako sining challenge kay kun sa mga nagakaway sining mga kuryente do na amat na ni sang more no kag ang telco do mo panang nabilin-bilin to sa barangay gagway may mahetso bumbutsam. So may mga pila sa mga ginpang install sini sila nga ginatawag sini nga dry stand pipe nga in case karon sang sunog nga do hindi na gid makapenetrate ang Bureau of Fire. So dra sila ma-connect no sa ila sa nga host pasulod sa barangay. Agod nga ti makaresponde gilayon ang natumod sining ni Kapdo ang zone 7 kag 8 didto dapit sa may iya sang NBI. Bumutsam kay do medyo makitid galay kuno tong surudlon. So may ginpamtang sila nga dry stand pipe sa area. Para in case kung may sunog, way naman ikip na pangayo, na makaresponde gilayon ang katapo sang Bureau of Fire Protection. So mula ni, ang gamay silang concern, ang mga natuon, blasa do medyo medyo malapad-lapad sinilang dalan, nga imbis kung tani nga makalabay ang duha ka salakyan, magsumalangay, ti kabangod sa sining mga on-road parking dororoso na makalabay ng isa salakyan no sa nasambit sini nga area. Aribla ang nangin kabahin sang pahayag ni purong barangay Celia Campo sang Veterans Village City proper. May ara kami subo nga hydrant fire hydrant sa zone 7 and zone 8. Okay. So do mo nang natumon nga do medyo mabudlay sudlon. Oo nga mabudlay sudlon sa mga fire department. Okay. In terms of backup sa mga obstruction, anong sinyo paglantaw mo? Ang sa mga obstruction namo kasi siyempre kay nabilong kita sa government lot hindi ginato na ma-avoid na nga ang mga tao na amo na kung kisaan naga bisan anon mo sa advice nagahimo sila sang ilagid nga desisyon. So do may mga minado kami mga obstruction gate sa barangay. Oo. Okay. Ti anong ga remind ban kamo sa ila nung kap ga tuman man sila no? Uy naga-remind man kami kung ganing nakapatawag kami meeting kung kung mga problema sa barangay kung may mga bisita na muna. Ang ginapatawag na muna sila. Anong kalabanan kap ang mga residente naga illegal park o ano? Kasi siyempre ang vendors dito na ginapatawag ginanamon kasi siyempre may mga presidente sila sa vendors association. And then sa mga pumuluyo man every time nga kung na gani ang mga problema sa barangay ginapatawag man namon. Okay. Sige. So overall ang preparado na kamo sa barangay. Always kaya prepared kami. By the way, sa mga ni Kap sa pagna gakaway ng mga wiring duya ka mga telco ni no? Kung gina-inform namon gani ang more gani nga regarding pero ginamatamat man kuno nila. So pro line man niya ka more line man niya ka telco. Lain man sa sa mga telecommunication na lain man ang ilan na. Pero do damo gid ya ka telco no? Oo gani. Pero ginamatamat man kuno nila. Si Puro Barangay Celia Campo sa Barangay Veterans Village, Iloilo City proper, bumutsam. So may ginpamtang lang sila ng mga tanod sa area, in case kung may mga matraffic, so sila ng mga daliher, no? Muna ginatawag nila ng Fire Volunteer Group, nga amo ang isa sa mga programa sa Bureau of Fire, nga in case kung may sunog, sila ni ang ginatas sini no nga mag-deliher sa traffic
magpatawag sang bumbero in case sang sunog bumutsam sa aton sini nga mga kabombo mo nang ati isa man sa gina kabig ni Kaping bilang preparasyon nila pananglitan kung may ara sang sunog nga matabo sa nasambit sini karon nga barangay bumbutsam kun diri ka malabay sa sulod sun sa piyak sini nga side mo duak bilog nimo kung diri ka malabay sa may entrance sang PNP dire blas kilid kampo mga lihid kada medyo mariligwa, no? Pero kung dito ka malabay sa piyak nga side, halin ka dira sa may Duran o kung dira sa may area sa Concepcion, tamo na medyo makitid, no? Ang dalan magluwas sa nagakaway nga kuryente ti ang parking piyak kagapihak, no? Kag ang iban saniti ang mga naga-install sini nga mga payag-payag o kundo hayob-hayob nibla no ara na sa putwok amo na nga do kon lang tawon ti medyo makitid ang dalan sa tion karon sang kon may ara gid man sang emerhensya sa nasambit sa nga barangay bumutsam. So Alright. So galing ang problema sini Bombo Jomar paresada sa area sa city proper, area sang Concepcion, area sang veteran sa village. Sa may area sang Duran may dalan o galing makitid bangod nga ti magtimbang sini nga bahin gina gamit ta bilang parkingan. Now kung sa bahin naman iya sa mga opisina dira, may opisina iya nga may parking area sila, may ara man sang opisina nga gamay lang ila sini nga parking area. So kinahanglan sa kung mag-transact ka dira sa ilati, kung may dala ka iya nga pribado sini nga salakyan, ti dira ka gid sa kilid iya ma-park. Sa amo sina para nga maka-transact ikaw dira, may ara man iya nga ti pwede ka makasulod. Pero ang punto sina dira nga gina-clear ining nga mga alagyan para nga ang dalan mangin malapad kag ma-maximize kin bala, no? Pero hindi lang ya kay para sa mahambal naton in case of emergency kundi para man sa pangadlaw-adlaw sini iya nga pang sinarayo kay karon mahambal na ati way pa man emergency dili lang ko anay maparking ti mapakot mo bala nga dugay-dugay may emergency gali. Ati amo man no ang isa sa gina-consider tas nga mga senaryo bumbutsam kay ti kisa maobserbaran ta sa tiyon nga may sunog kisa dara nagaka-delay kay ginapangwahig pa no may mga nagapark sigad sa dalan na gina pahalin no so do delay no do nagapa-delay karon sa pagresponde sang mga katapo sang Bureau of Fire kay the same time mo na sa mention mo 2 lanes na mo no ang dalan dra protect bangod sa wala tuo nga pag-park sang salakyan ti kon maglabay ang duha ka salakyan daw haluson na makigo bumutsam so dapat ang isa mapundog itusunhan pasudlo ng isa so munang senaryo no sa nasambit sa ni karon nga lugar sa tion sang adlaw-adlaw sining nga transportation nga nagalabay sa nasambit sa nga lugar kay bala mo alagyan man nimo sang jeep halindra sa area sang Haro going to Parula and vice versa no so munang isa sa gina-implement sinida nga kun isa sa mga ginaagyan sa mga transport vehicle halin sa syudad and vice versa bumutsam sa aton sini nga mga kabumpo. So ta si Camp kun pwede nila ma-adapt tong iya sang East Baluarte na nga barangay ordinance to kung madihon man sila bumutsam so ina sa gina-istoryahan pa Manila no kung ano makpamayos barangay agod nga ti mangin matawhay no kag ma-limit niho ang pagpark no sang sining mga salakyan sa nasambit sini karon nga barangay bumutsam. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Nahimo na ni last time, na clear tana, nahawanan tana ang mga dalanon. O galing kay ti sadto may pressure, no?
may nagaikog sini nga kung hindi kamo iya magtuman, no? I-validate kung manubo nga porsyentong inyo sini nga pagtuman, no? Sarang kamo nga ma-suspend, sarang kamo nga pasakaan sang administrative case. So dito nagpukwat-pukwat ang alatrasan sa mga punong barangay. Hindi lang kay sa mga punong barangay kundi lakip na mga local chief executives. Sa deklarasyon sa tuanay ni former President Rodrigo Duterte, tinaklaro man ang aton sini nga mga dalanunaw o galing kay pagtapos ang termino ni Duterte, ati wala naman sa aton sini nga mga kabumbo, una lang tong kasaw niya, pero mas nami, mas tawhay, mas hapos, no? Sa tong tsimpo nga wala sang nagapark sa kilid sa nga dala, no? Hindi bala, bisan ikaw mismo maka-apresyar, ikaw mismo makahambal man nga tawhay ginman to gali sa una bumbutsam, subong iya, kung maglabay ikaw, ginawa mo man iya kapaayon nga way kaya sang may masangit nga nagapark sa kilid sang dalan, kay basi ikaw pa ang mamalayran, budlay na kuno para sa mga punong barangay, kung nabudlayan ka mo kap, hindi lang niya kay napatuyan nato ng kapitan dira nga na interview sa nga Bumburadyo sa mga punong barangay nga nabudlayan, liwaton ko sa mga punong barangay nga nabudlayan magsaway sang on-road parking, resign na lang kamo sa pagkakapitan kag magbaligya siumay. Hindi gani baligya kamo balot. Hindi gani kamo mangin kabahin kamo sang salaguron sang sosyudad para nga waya sang budlay para sa inyo. 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Hingagawon ko lang report ni Bumbuhana para matagan taman iya sa nagakigo sini nga patas nga pagawaragwag kay kagapon sini ang bukang bibig sang isa ka nagabulante sa may Iloilo Terminal Market. Ginmensionar niya giyang pangalan Maricel Mabakyaw nagapangharas. Amo nang klaro nga nabatian tok gapon sa interview naton, no? Sa isa ka nagabulante nang patigayon sang ublag protesta sa tubang sang Iloilo City Hall. Para sa ngalan sa patas nga paggawaragwag, may sabat diri ang chief sang Local Economic Enterprise Office kag iya inigin panginwala nga mayara sang harassment sa tagsa ka magpatigayon sang clearing operation. Bombohana sa report, please go ahead. Nagpatag ang Local Economic Enterprise Office Head Maricel Mabakyaw kasam priman sa mo dyan sa ining harassment nga ginaligar na natabo sa mga clearing operation nga ginapatigayon sa Local Economic Enterprise Office sa bahin sang mga bolontero sa terminal and central market. Bumutsama. Doon naman kahapon nga adlaw, aga pa nagpatigayon man sa protesta ang mga bolontero kag progresibo nga grupo sa tubangan sa Iloilo City Hall. Ka nagapanawagan diri kay Mayor Isa Treñas na hatagan sila sa tsansa, sa space kag tinion nga makabaligya man bilang pagbulante tira sa bahin sang terminal and central market. Labi na diri sa may terminal market, iti madamo dira ang presto mismo. But then si Maricel Mabakyaw ginapatag niya sa pinaagi sa press conference nga wala sang harassment nga natabo. Sa pagkamatuod gani kuno mas sila ang ginapahog diri sa mga nagabulante. May ara gani kuno sang daw hanusan sang o kung hanaan sang ining kutsilyo bombo cham and isa man sa mga magkaalarma kay una diri ginapathagan na sang ni Mabakyaw ang iya diri nga mga tinawo nga dapat gid maximum tolerance kaya hindi dapat maximum tolerance. Hindi gid dapat ni sila magpatol abi o kun pasensyahan din nila ang ining mga nagabato abi when come sa mga pagpamuyayaw abi o kung ano pa dila ang ginahaboy man sa ilang mga renaga pabayan lang nila o kung mangin
desidido kung ano ang ilang obrahon, amo lang ng ilang obrahon, wala sila sang i-involve na mga pagpanakit, pagpangharas sa ining mga bulantero. Nasambit man sa ining nagreklamo kahapon, ngati ang mga kiluhan kuno, na-confiscate ang mga utanon, kag mga prutas nila nga ginabaligya, but then sa idalom sang ordinansa, regulation ordinansang merkado, kag may mga bulantero, ginapangkuha, giman kuno ini, kag gina-confiscate, kapin pa sa idalom sang ASISU, Mucham, kay ini joint siyang pagpatigayon sa clearing operation, LEO, anti-squatting, no, ASISU kag ang ICTPMO. So dala na diri tanan ang ining pag-personnel, no, nga nag-deploy sa kada areas kag ginapangkuha, ginapang-confiscate diri ang ilang mga kiluhan kag utanon. Tagi pamangkot naton diri kung may ara balagid man sang ginapabayad nga 1,000 pesos ang multa sa ila, but then sunod diri kay Mamabakyaw, tanan ini nagyapatuman nila nakabase sa idalom sang market ordinance, and kung gina-confiscate, supposedly wala na ini ginabalik, but then may ara man sa ginhatag nga balik na lang gid, no, pag wala na sang pamulta pa sang 1,000 ka pesos Bombocham sa bahin man sang ining mga bulantero. That's why nga para kay Mama Maricel Bacquiao, ang iyang mga tinawo, tinag-obra lamang sila nga trabaho, kag wala dapat sa amo siniman ng mga naguro ang istorya, kay ang sabahin sa mga kiluhan, kahapon nga na-mention man sa isa ka tagreklamo, nga ginapang kuha sa ila, and wala lagi nabalik, and inigid man kuno ang pagsulundan sa ASISU once nga nakuha na ang mga lamisa o kung ano pa dira, wala na inigid nabalik sa bahin man sa mga bulantero. Ibabati nato na naging pahayag ni Mama Maricel Bacquiao sa dugang pang impormasyon. Actually, no, sa meeting nato nga with our staff, composite team kami. Ang clearing operations, it's a composite team composed by LEEO, of course headed by LEEO, and Task Force ASIS, ang aton nga aramandang aton nga TTMU, POSMO, and sa propose nga bag-o nga EO naton, i-include nato ng BPLO, ang aton nga, because ang iba naghimo na sila nga do ambulant na sila, libutangan na nila sa cart na ilang pinabaligya nga fruits and vegetable. Upod man nato ng BPLO, upod man nato ang invite man nato ng City Health, pati ang Sendro, ang City Vet, ito ang composition. So sa inyong clearing operation, ma'am, may mga confiscation, di ba kita nga napatigayon pa sina pinapagid naton? Yes, may ara kita nga confiscation because relative ang tanan ang ginapatuman naton ara sa aton ordinansa. So ginwarning nga nato na sila several times, and padayon ng gyapon, and of course kung kaysa gani ang harassment gani ara sa mga tao naton, because ginatudloan gid naton ang atong mga tao, ang market enforcers naton nga maximum tolerance, because kami ang sa government So ang atong mga tinawag nag-ano gani enforcement gahambal gani sila pag gani ginapahog kay, because actually may PNP man kita nga upod, sila pag gani ginapahog may ara gani galibot ginahasaan pa ka kutsilyo, pero hambal ko sige lang kami mga kapulisan man ta nga nagaupod sa aton. So istoryahon, gina-istorya naton ang vendors. And by experience ako po titaya sa clearing, sa first 3 weeks na clearing, information dissemination na naugit titaya nagupod kita ko to lead istoryahon ng mga vendors naton. Actually namin man ang istoryahanay, namin tulad sa raraka sila sa babaw, and gin-explain nato sila, so iba dira na ma-accommodate man naton because ara sila sa atong listing. According sa isa ka vendor, ma'am, may ara ko na sang naghambal nga daw kung na-confiscate, for example, ang mga gulay and mga kiluhan, may naghambal nga bayaran na sila sa 1,000. Ano ni ka matuod, ma'am? Pag confiscation gani, actually wala na gani tani inabalik because confiscation na siya. But sa ordinansa naton, may ara kita yang diri nga nakabutang nga pwede nila magawad 1,000 pesos kinaya.
Oo. But wala na ito, naginapagawad sila. Bisa makuton mo pa. Pagpiluhan, pasaka dito sa ila, ginasturya natin sila. Once na na-confiscate na, hindi na gina pwede ibalik. So, pag abot sa opisina, naman namin manamon istoryahan na because before kita mag-enforce, grabe, gina nga meeting, grabe nga, as in na, ugit kita ya para istoryahon, and nakarap na sila sa listahan natin. So, ang mga confiscate, ma'am, din kakadto, like for example, mga gulay. Ang mga gulay naton, kung hindi na makuha, ginadala natin sa balay-dalayunan. So, Pero may ara ang mga kiluhan na nag-ano din siya, so gina-turn over lang natin na siya sa, may ara kita sa ulihin nga daw, ginaguba natin siya. Sa una kay because kung madumduman natin sa, may ara kita nga tan. Kaya nagka-confiscate man kita isang kiluhan. But, pag sa mga labisa naman na iyati, wala na yung binabalik. It's basta structure task force assets. Bumbuhana ang pamangkot nga may nagabaligya pa dira sa palibot sa dalom sa sang Iloilo Terminal and Central Market. Ano wala ni mapabalo ang mga bulantiro kag mga bulantira nga hindi na sila pwede makabaligya or may ara sila ba lang aging kasugtan nga ti pwede ka mo makabaligya as long as amo sining distansya ninyo? Anong pagsulundan sina diri Bumbuhan? Nakabalo na ini sila Bombocham kay as mentioned kahapon may information dissemination na sa bahin nila ginpasaka ini sila sa opisina ni Mama Bacquiao ang mga madugay na gid pala nga nagabulante dira and mismo gin lista ini sila nga ti pwede malinya bala nga hatagan sang stall sa mga available stall pa nga available dira mismo sa central terminal o kundiin man nga mga available nga market nga may ara pa sang space for them. But ang point lang diri sa LEO ti hindi anay sila ini pwede tani kid kabaligya kay ti sa ordinansa 100-meter radius sang duha ka merkado o kun ano man dira ka merkado ang hindi pwede ka bulante. Abaten ka ginasang aga as we check dira sa bahin sang terminal market mo sa matamo sige hapon halos mga street diri may ara gid iya sang mga nagabulante and depende kay di kahapon according sa isa ka nagabulante may mga kasultanan kung saan ni Mayor Raiza Peña so kung pasalig basabahin sang LEO ginapangitaan pala kuno sang pamaagi nga may mapestuhan sila. Dapat kung amo nang ginapanindugan sang mga vendors hindi man ina sila basta-basta nga manindugan gid kun why nila mabatian halin mismo sa kay Mayor Inday Raiza and hopefully nga matigayon ini kag hatagan importansya sang mayor kay siya man mismong nagpasalig sini according sa mga nagabulante. Tama mo Sam. Kung matuduman nila sang December kuno ini nga ginhambal ni Mayor Isitrenia sa ila. That's why nga until now ara pagid sila subong no sa mga dalanon halin gabi until kaagahon kay ganito mga 7:30 plus sila nakapanghimot man mo siya. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa. Kabay pa nga mapangitaan isang pamaagi kag hindi maggalabot sa pasalig lamang. Kay kung nakabuya gid man ang aton sining alkalde dapat tumanon yan makaluluoy man ang mga kauturan naton, mga kabumbo naton nga nagapangita sa palangabuyan sa eksakto kag legal nga pamagi. Lapaw nagkikita sa latin iban sini nga mga balita kag impormasyon tugyan naton sa iban sini Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer.
8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. How's your morning so far? Kumusta? The very busy again? Well, kung nangin masako gid ang inyo nga morning, this is the perfect time to slow down a bit. A bit lang. Take a rest. O ba ganin nila, no? Rest man pag may time. And this is the perfect time to rest because mag-enjoy lang kita, no? Wala lang, chill lang. Ma-enjoy lang kita pamati sa mga kasaysayan nga gina-share diri sa aton nga mga kabombo. Kag ikaw, pwede ka man nga makashare sang imo nga istorya kung may ara ikaw dira. Pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Thank you for being there and hello, and we're always praying for the safety sa ating mga listeners abroad, especially dira sa may Middle East. Sa ating mga kabombo, we're praying for you. 17 minutes after 2 o'clock, here's our song for everyone. This is from Earl Lorraine Kilarto, Dahilan. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga.
Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdig. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awam na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Ikaw, anong dahilan mo? Ba't wala ka pang story hanggang ngayon? No time? Sige mangita time. 21 minutos na makalipas ang oras ng 2:00. Kaya it's time for us to start sharing with you ang mga stories na ginpadala diri sa KLP. Umpisa natin sa gin-share diri ni Nono sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag subong man sa tanan nga matag palamati sa imong programa. Tawag lang ako kay alias Nono, 53 anyos, kagayhan, matawag man nga single, kay wala makasal sa mga partners. Yes, tita, mga partners. May duha ako ka anak nga babayi sa una ko nga partner, kag duha man ka babayi sa ikaduha ko nga partner. Ang istorya sa akong kabuhi, ginakabig ko nga tunay nga kahapon lamang. Kay Mantita, it feels like only yesterday when all of that happened. May kasubo, may kasakit, kalipay, kagkahalamutan. Mag-aumpisa ako sa paghanduraw sa ako bata pa lamang kay nagapuyo diri sa Lambunaw. Tita, ang ako na may isa ka mangunguma, kagang akon iloy, isa ka simple nga housewife, nga kun kaysa, nagabulig man sa ako na may sa paggarab,
kag kung ano pa nga sahi isang obra. Sa siyam kami nga magbulugto, ikapito ako. Ang akon mga kamagulangan, nagpalangasawa sa hamtong palanga edad. Kagangiban, nagkadto sa malayo nga lugar para makipagsapalaran. May iban man nga nabilin, kag sila nagabulig man sa akong ginikanan sa tanan nga ulubrahon. Naluoy gani ako tita, kay man, ang mga babae ko nga magulang, ginaobra ang obra sa mga lalaki. Kay ti, wala sila choice. Balan mo tita, pigado malang kami. Amugani nga sa siyam sa amon, isa lang ang nakatapos sa college. High school lang ang ako natapusan, kay kapos gid kami financially. Tita, samtang ang iban ko nga batchmates nag-ieskwela, ako nagaobra. Halos tanan nga sahi isang trabaho sa umana agyan ko tita, kag subong man ang tanan nga sahi isang kabudlay. Hasta na nga nag-alam ako mag-drive sa tricycle sa 1992. Umpisa sina tita, nagpamasada ako diri sa amon lugar, bisan mabudlay ang dalan, kay hindi pa semento sadto, kag overloaded permi ang tricycle. Sige lang ang akon nga biyahe para may income, bisan papano. 20 anyos lang ako sadto tita, do sinsilyo ang akon panglawason, meaning maniwang, pero batak sa trabaho. During that time, mapati ka sa indi, tita, ginaistorya ko ang akon nga kaugalingon sa side mirror. Samtang ginatulok ang akon malaba nga balbas. I said to myself, huy, diri ka lang asta, magtigulang? The only consolation I had during that time is the fact nga maayo pa ang kita sa pagpamasada, kay man, wala pa sa mga motor o kung habal-habal nga nagabiyahe. Then came March 1995. May nag-recruit sa akon nga mag-obra sa garment sa Manila. 23 ako sa tita. Siyempre, gin-grab ko dayon ang opportunity. Kay siling nila, bisan wala ako know-how, basta sa Manila, may dangtan ako sa gihapon. So pag-abot ko tita sa amon ulubrahan, gamay lang gali ang mga garments. Private kag Chinese ang akon amo. 8 ka hog-speed sewers kag 4 kami nga lalaki ang empleyado. Sa cutter ako na-assign. Stay-in kami, kag didto kami sa 3rd floor sang building. It wasn't exactly what I have imagined. Apang, mas okay na to kaysa pagpamasada. Diri na nagumpisa ang akon nga love life, tita. Kay stay-in kami, na-develop ako sa isa sa mga mananahi nga Ilongga. Taga-Kabatuan ini siya, tita. Kag mahambal ko nga siya ang akon first love. Apang wala man nagdugay ang amon nga relasyon, kay naghalin man ako dayon sa obra, kay gamay ang sweldo. Kag wala pa sang benefits, kay man privately owned. Naghalin ako dito, tita, nga wala nakalisensya sa akon nobya, nga tawgon tanang. Tawgon naton kay Anna May. Na timing gid abi nga nagpauli siya sa Iloilo that time. Gani, wala gid kami natagaan sang kahigayunan nga magpaalam sa isa kag isa. Bali tita, daw wala sang break-up nga natabo, kag wala man closure. Siguro, not seeing each other is the closure itself, tita. After that, tita, ginpatigayon ako sa ako nga pakaisa sa isa ka high-top supermarket bilang bagger. Ara lang ini siya, tita, sa likod ng isa ka TV station sadto sa Quezon City. At that time, broken-hearted pa ako, pero imbes na mag-dwell sa pain, I started playing like a fool. Though halos kada bulan, tita, lain ang akong girlfriend. Hasta nga na-corner ako sa isa ka taga-Negros, office girl. Doon na-challenge ako, tita. Gani I pursued her. Nangin kami. Kag sa hindi madugay, nakabata kami, tita, kaduha ka babayi. Halos sundanay lang gani sila. Na-regular na ako sa work, amo gani nga wala magid kami mabudlayan sa pagpangabuhi. Okay na tani ang amo niya pag-upod. Ugaling sa nag-estar ang 3 niya kautod nga lalaki sa amon balay, nangin kalbaryo ini sa akon.
nawadaan kami sa privacy. Kag every time nga may hindi pagintindihanay sa amon nga duha, ay dayon man intras ang iyang kabugtuan. Ang mga bagay tani bala tita nga between me and her lang nangin businessman sang iya mga utod. Didto ako nagumpisa nga magtuon sang paghinubog. Kaagaho na akon kung kaisa nagapauli. Until nagabot sa point nga nagrambol kami sang iya mga utod. Gani, nagpaiway ako para malikawan ang kung ano pa nga conflict. Nag-estar ako sa akon pakaisa sang halos isa ka bulan. Wala ako magbalik sa balay until nagkadto ang akon partner sa akon. Kay naghambal, nga dalun ko niya ang among kabataan sa Negros. Kay man, nag-resign na siya sa iya trabaho, kag nag-apply sa abroad. Ang sabat ko sa iya, bala ka, kay kamuman sa imo mga utod ang magkakampi. Abi mo tita, bisan amo na ang panabat ko sa iya, deep inside, daw maano man ako, kay hidlawon ako sang tuman sa amon kabataan. After a few months, nagbalik siya tita, kag nagsiling nga makadto siya sa Lebanon bilang OFW. Dito ko na-realize ang akon sala. Sa tuman ko nga kaakig sa iya mga utod, naumid siya, kag ang amon nga kabataan. Gani, naglabot sa amusini. That time, tita, feeling ko nadula sa akon ang tanan. But life goes on, as it always did. After a year, nagyera sa Lebanon kay kinahanglan nga i-repatriate ang mga OFWs. Nakibot ako nga nagtawag siya sa akon kag nagapasugat sa DFA. Tungod kay wala kami formal breakup, kag for the sake man sang amon kabataan, I said yes. Nagpromesa ako sa iya nga sugaton ko siya. But here's the plot twist. During that time, may napabusong ako nga workmate ko tita, kag kabuwanan niya pa. Baw, dumaano ako. Ginsugid ko sa akong partner number 2 nga maabot ang akong partner number 1. Kagang sabat ni partner number 2, ti, sinong pasulabihon mo? Dito ko lang na-learn ang essence ng saying nga wag mamangka sa dalawang ilog. And I learned it the hard way. Tianhon ko tita, kay ara na, I had no choice but make a way. Pagsugat ko sa iya sa DFA, timing man nga connecting flight pa Bacolod, so nagpuli siya dito. Siring ko sa iya, maapas lang ako kay ma-leave ako sa trabaho. Pero wala man natuman. After some time, nakibot na lang ako, nga ginsugat niya ako sa work ko. Dayon ko man nga kadto kay partner number 2, kaginsilingan siya, nga ara si partner number 1 sa sagwa. Cashier abi si partner number 2 sa ginobrahan ko tita. That day, dapat upod kami nga magpauli kay man kabuwanan niya na. Pero sa lingko, ilikaw ko lang kay basi mabisto ni partner number 1 nga katrabaho ko pa ang nabuntis ko. Iskandalugid. Amo to tita. Nga dali-dali ako nagwa kag nagsakay sa jeep upod si partner number 1. Para idulong sa iya nga ginadayunan. Pag-abot namon sa pilahan ka jeep, timing nga wala pasahero, so nagpungko kami sa front seat kag naghulat until mabuta. Ang masadya tita, nakita ko sa rear view mirror nga may nagapungko sa ulihi nga nagabusong. Si partner number 2 gali. Abaw, dumalumpat ako sa jeep. Siling ni partner number 1, nano ka? Baw, wala na ako makasabat sa sobra nga palang lain. Pag-abot namon sa iya dalayunan, dayon ko halin nga wala bulubalikid, kag nagdiretso pa uli kay partner number 2. In the end, tita, ginpasulabi ko si partner number 2. Wala na dayon ako communication kay partner number 1, umpisa sadto. Masakit man nga wala akong naliwat makita ang akong kabataan sa iya, I know nga yara man sila sa maayo nga kamot. Wala man ako nangintatay sa ila, sa akong tagipusoon, gina-cherish ko gid sila.
They were the first people who really gave meaning to my life. They were flesh of my flesh, bone of my bone. As E.E. Cummings wonderfully wrote gani, tita, here is the deepest secret nobody knows. Here is the root of the root and the bud of the bud and the sky of a tree called life, which grows higher than soul can hope or mind can hide. And this is the wonder that's keeping the stars apart. I carry your heart. I carry it in my heart. I carry them in my heart forever. Subong tita, nagapangabuhi ako upod sa 3 ko ka mga anak kay partner number 2 diri sa Lambunaw. Nagpauli kami diri halin sa Manila many years ago. Si partner number 2 nangin OFW man, subong sa Middle East. Gani, ako lang ang nagaserbe nanay kag tatay sang amon kabataan diri. Nagapamasada ako liwat, tita, nagapanguma, nagapananom, kag nag-obra sa rice harvester para man mataguyod ang akon pamilya. Nadumduman ko gani ang time, higin istorya ko ang akon kaugalingon sa side mirror. Tita, in the end, nagbalik man ako diri sa akon nga hometown. And once in a while, I still ask myself, is this the best it will ever get? They say love conquers all, but no one warned us that over time, love can become mundane and blurry in the day-to-day struggles. I had many chances in love, tita, pero palpak man ang tanan. Pero wala ko na ginaisip. Ang akon kabataan subong ang importante, ang ila future. Ang sa akon lang, kung may nasakitan man ako sa past, pasensya gid. Masakit man sa part ko nga may nagasupot sang kaakig sa akon. I just hope to move forward with peace and hope, tita. Hasta na lang diri ang akon nga istorya, madabuin nga salamat ang matinahuron, Nono, sang Lambunaw. The choices that we make in life. Pero we have to remember, we have to take responsibility whatever choices ang aton nga ginahimo sa aton nga kabuhi. Well, you chose partner number 2 and subong you have 3 children sa kay partner number 2 and si partner number 2 gali subong dito sa Middle East. Well, kabay no nga safe siya dito. And kabay nga ti, kung may mga tsansa nga makapauli diri sa gilayon because of the war going on dito, kabay no nga ti matabo gid ina. Well, siguro no, sa imo kag sa kay partner number 1, although medyo may bugat nga ara dira sa sulod sa imo kasing-kasing, most probably because you know nga may mga kabataan ikaw. Nga dapat nakilala mo man sila, kag nakilala ka Manila, nga kung tani, no, nga they grew up, nga nakita mo ang ilang nga pagdako, kag sila nabatyagan nila ang imo presensya bilang isa ka amay. But sometimes, amo na, no, di ta kaintindi why things happen that way, and then we can just say, ano tong natabo man? Amugid man ni Lord ang luyag mo nga matabo. But you know, you can still do something. Even if hindi man kamuya okay hi sang imo nga partner number 1, but I just hope you will have the courage to find ways para nga maka-communicate ka or makapag-istorya ka sa imo duha ka mga kabataan. Ina yan, no? Kung hustugid man ako nga pag-intindi nga ti wala ka na gid balita sa ila. Find ways. Kung gustuhon, may mga pamaagi, pero kung hindi pa gustuhon, may mga rason. Bodong tsaktugin ang aton nga opening song kagina, Dahilan. So I know nga you don't feel okay, nga ti amo sina ang natabo, especially regarding sa imo nga mga kabataan,
But I would just like to remind you nga you can still do something about it before it's too late. Nami man na, no? Nga ti makakitaay ka mo, makareconcile ka mo sa imo nga kabataan, and even if, no, nga kamuya sa imo nga first partner, wala na gid because you already made your choice nga sa second partner ang imo nga ginpili kag may kabataan ka diri sa iya, but ang mga kabataan mo dito sa una, they also deserve to know sino ila amay kag bisan makita kag mahag, no, kag may istorya manila because forever nga mastay gina yan sa ilang kaisipan nga nga wala kami ginulikid, hindi kami palangga. So there are questions nga luyag Manila nga mapangitaan sang sabat nga ikaw lang gid ang makahatag sang sabat. Probably gina-explain man sang mother, but it's different nga mabatian Manila ang imong side. So I hope and I pray that you will have the courage to do it. Salamat yid sa imo nono sa Lambuna for this story nga imo gin-share diri sa amon. 2:39 ang aton nga oras. Up next is the story of Aries 8 sa pagpanabalik sang KLP kaupod si Tita Regine. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kadwa. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 1 to 7, 2026. Ang March 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang ikahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amo ang ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa March 6, 2026. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang kinakaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon.
likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body. Oras natin, it's 2:44 in the afternoon, and let's proceed sa aton yung second letter sa sininga hapon with 2 matching pictures ng i-show natin sa last part na sa aton yung pagbasa sa sininga sulat. And this comes from Aris 8. Dear Tita Regine. Tita, maayong hapon sa imo, kag sa imo nga matagpalamati. Kadugay man, ante sa kuliwat magpadala sa sulat sa imo. Medyo nagsako lang gid si Aris 8, tita, kay everyday ko nga daan, dala si ER. Si ER, amo ning iya nga baby. Tita, madamo ang nagkalatabo sa amo ni ER, antes ng tapos ng tuig 2025. Tita, sa amo nga Crims Day, nangayo ako sa president ka-council nga kung pwede, mapapirma lang ako kay why man ako sports nga ginintrahan. Plus, dala ko pa ang bata. Naghambal ako kay Miss P nga sa last day lang kami ka-Crims Day mabalik, kag nag-okay man siya, tita. Kay ang president ka-council, friend ko ni siya, kang high school. Kay ka-batch niya, tita, pero graduating na siya this year. Tita, kaagi man nga biyahe kami ni ER aga pa para hindi kami malate, pero naflatan kami kagoma ka motor. Tita, ugtas naman ako kay hambal ko. Malate naman kami kadya ka bata, pero hambal ko sige lang. Tita, ano nga swerte amon ka bata? That day nga nakaluwas kami sa aksidente. Kung sa diin involved gid kuntani kami. Kay ang bus nga sakya namon taga-aga na aksidente sa Magbato, Lambunaw. Duha ka barangays, tita, antes ang Banwa. So gintagaan ako ni God ka reason nga hindi kami kasakay dayon pa Lambunaw tungod amo gid gali kato ang matabo. Oh, praise God, you were spared. Tita, balik kita kay Sir P. Si Sir P ang gahatag vitamins ni ER every month, or machat lang ako nga wala na siya sang vitamins nga amo kadya. Kagahambalan siya nga agyan na lang sa butika kung magsimba sanda. Tita, gasabay ako kanday Sir P magpauli kun hapon, basta temprano lang buhi namon. Tita, hasta subong, gasabay man gihapon kami kabata kanday Sir P magpauli, kay si Sir P taga city siya, kundi maagyan gid nanda nga niway. Tita, may mga teachers man nga gahatag kay ER ka kwarta nga ipamahaw namon, or hindi gani bayo na, tita. Palangga siya ka mga teachers sa eskwelahan. Tapos kuno ay siya gani, ginapangita gid nila. Sa December, tita, ginatagan siya ni Sir P kagatas kag vitamins, kay timing man nga birthday niya kag final exam namon sa first sem. Titamba ko gani sa kaugalingon ko, nasin ko tani, may vlogger man nga makadiscover ka namo ni ER. Kita na tabo gid. Gani ang ginapanumdum ko, last month, napitikan kami sa isa ka photographer sa gwa ka eskwelahan. That time, early pa amon buhi, kag naguna na pauli sanday Sir P. So why, do namon sanda maabtan. Tita, manugtabok na kami sa karasada, kagway ko kamaan, may gapamicture gali. So after 3 days ko pa kag mahibalaan, kay may nag-mention ka na kon tuya,
Kagin message man ako ka nagpicture nga kung pwede nga isolo niya ang picture kag mabutangan na ka-caption. I agreed, tita. Sang ma-post na ang picture, why pagani 12 hours, tita naglabot na siya, 1.5k nga reactions. Kag nagulpi lang, may nag-follow kanakon sa FB. May ga-comment man nga hatagan bayo ang bata, kag na-amaze gid sanda. Nga despite of my situation, ga-eskwela gihapon ako. After that day, tita, may mga unexpected blessings man ako nga nabaton, kag ginapasalamatan ko gid ti hangged, tita. Kay bisan gamay lang day ang kwarta, pero hangged na ang bulig kanakon, kag sa bata. May ara gani, pasahero, naghatag sa akon kwarta. Abi ko gani tita, kung ano, kay manaog na siya sa hospital kahaniway, kag ginpakuom na sa akon kamot. Kay gali, kwarta kag no tita, nga gasiling, you are amazing. God bless you and your beautiful daughter. Tita, it's just a simple letter, but hangged gid ang impact na sa akon. Tita Regine Dolawig na gidya, sa sunod naman, ay, nalipat ako mag-message sa iya. Anyway, sige, balikan mo lang ha. Check mo today. It's March 5. Ang ako niyo pagbasa sa iyong mga story. So, i-check mo lang da. So, amo tinahuron si Aris 8 and let us show the picture. Wala niyo, mga kabombo, no? Sa mga nakahibalo, si Aris 8, nag-eskwela siya sa college, criminology ang iyang kurso, even if may bata na siya. So, since wala sa may mabantay, sa iyang bata, way siya sa bilinan, so everyday nga nag-eskwela siya, bit, yaman ang iya anak. So, amuning pinaka-youngest siguro, no? Nga college student. CER. Kag, well, na-attach naman ang mga teachers, no? Sa university, nga gina-eskwelahan. And they are a common sight sa mga estudyante, sa mga teachers. So siguro, no, pamangkuton mo, ay, di na ang estudyante, di nga may dala-dala pero mga bata. At hapos na lang gid na nila nga i-identify nga si Aris 8 ina, kagang iya nga anak amo si ER. And kanami, no? Because so many ang na-impress and so many ang nanamian nga. Regardless ano kabudlay, di ba? Hindi mo nakahapos, kaya aga ka pa mapa-eskwelahan. That means, aga mo pa man nga himuson ang bata para maka-eskwela ka. Kag kinahanglan mo pa, ano, nga pangayoan clearance sa mga teachers na kung pwede madala ang baby. Because, well, you know, hindi na basta-basta, ano, ginapasugtan. But since nga ka very valid man sa iyang reason, so ginadala kag sa school, love man sa mga classmates niya ang bata, and at the same time, ang mga teachers, may naghahalata gani mga bayo kag mga vitamins. And then sa nagasakay siya sa bus nga dalaya man ang iya nga anak. So may nagpakumkum sa iya, abi niya kung ano lang gali note kag with matching gamay nga cash. So nakabutang amo ni no gina-flash naton subong. You are amazing. God bless you and sa iyong mga beautiful daughter. And so that's it. Keep going. Aris 8, dugay-dugay, way mo lang na mabatyaga, no? Graduate na gali ka mga duwa ni ER. The youngest police, if ever si ER. Katakang-takang pala nag-eskwela na sa kolehiyo. Anyway, salamat, Gid. Ang oras naton, it's 2:52. Magapanabalik ang KLP. Pagkatapos ng pila, may importante ng mga pahibalo. Sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom.
Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari. Well, sa saning nga hapon, ihatag ta basahon ta ang 7th letter din ni multiple stroke survivor. Kung di man naton ini matapos, most definitely tomorrow tapuson gid naton ini. So kung hasta diin lang ang aton nga malambutan. The 7th letter of multiple stroke survivor. Dear Tita Regine. Mayong hapon, Tita Regine, sa staff sang Bombo Radio, sa mga maukod nga matagpalamati sa imong matahong nga programa, ang kahapon lamang. Tita Regine, ining ako nga ikapito nga sulat, bahin sa akong multiple stroke journey. Tita, I really want to share the full detail of my story, no holds barred, wala ako sang itago, kag isa pa tita, nakaligad naman na to sang kabuhi ko, gani nga ginashare ko sa tanan, kay bahin na ini sa akon kahapon lamang. Luyag ko lang nga isa manini nga mapulutan sang leksyon sa mga may similar man nga sitwasyon. Sa pagpadayon ko tita, I was really hooked up in that kind of arrangement. Kumbaga, sa bawal na gamot, ginapangita ko naman siya. Gani, kung may nagapalapit sa akon nga luyag maghulam sang kwarta, nagapakipot na lang ako gamay, para kung matunugan ko nga hindi cash ang ibayad nila sa akon, ginahulat ko na lang nga sila ang mag-offer kung anong ila ibaylo. Ila binagid tita, nga may 5 naman ako kamotor sa adto, lain-lain nga brand kag model, from underbone to standard and long range nga mga motor. Ang back ride ko kuntani, tita, di bala, dapat asawa ko lang? Hindi, tita, lain-lain ang back ride sa akon. Kung may rides kami sa riding community, may mga nahisa nga mga riders kag nagadayaw sa akon, kay wala ko no ako nahadlok nga madakpan. Ang hambal ko, nga ang mahadlok ako ang ila ATM. Kung gusto ako bulagan kag bayaan sa pamilya ko, wala kaso sa akon. Mangita bag-o. Amo ina ang nahimo sa akon sang kwarta, tita. I don't care what other people will say to me. I am not bothered by their opinions. What matters to me that time was, it is my money. I will do whatever pleases me. Ginapangabudlayan ko ang kinitaan ko nga kwarta. Hindi sila ang nagapulaw sa gabi sa call center. They are not the ones who are taking calls and getting profanities from irate customers. It's me. I worked hard to be where I am now. Nalipat na ako, Tita Regine, sang main reason why I want to work in the call center. It was supposed to be for my family's future, pero tungod nagpa-control ako sa kwarta kag temptation, I got derailed. I did not see that instead of giving my family a better life, I was hurting them. Yes, indeed, I was able to fully provide for them, but they lost me, my presence. They only see a cash machine, nothing more, nothing less. Sa first quarter ng 2017, wala na kami naghahang panay sang asawa ko, permi na lang kami nagabais. So I decided nga papaulion anay sila sa Iloilo so they can unwind. Pero ang matuod, nga tuyo ko is papaulion ang mga kabataan ko kag didto sila papaeskwelahon para ma-experience manila kung ano ang kabuhi sa probinsya. Nagpauli sila sang bulan sang May para didto naman sila makapa-enroll. Kag nabilin ako nga nag-iisahanon diri sa Quezon City. Tita, ang nabakal ko sadto nga salakyan, ang old model na gid nga 1990 model nga Nissan California, ang hatchback nga box type. Pero sa nag-iisahanon ako sa balay, gibaligya ako ang salakyan para maka-upgrade ako sa medyo mas modelo. Naswertehan ako, tita, kay ang nabakal ko nga salakyan sang singer nga si
Okay, hindi ko na lang siya pagbasahon na. Well-maintained ang iyang salakyan, no? Well-maintained. Kag sa nabakal ko ang salakyan, Tita Regine, nagdako na gid tapat ang ulo ko. Kay pagdala ko sa salakyan sa trabaho ko, sikat naman ako kay mas manami na ang auto ko. Mas nangin chick magnet ang status ko, tita. Hindi na gid ako mapatihan kung hambalon ko nga wala ako kwarta. Dira na nagsugod, tita, kung nga wala na ako nagamotor, nabakal ko ang auto sang bulan sang Mayo, pagkatapos ko papaulion ang pamilya ko. Ginpabalik ko ng asawa ko halin sa Iloilo 2 weeks antes ako mag-birthday. June 17 ang birthday ko. Wala siya nakahibalo nga nag-ilis ako sang auto. Sa ginsugat ko na siya sa airport, nakita niya nga lain na ang auto ko. Pero sa baylo nga mangin malipayon siya, naghipos lang siya. Kabalo man ako, tita, kung ano ang nagadalagan sa sulod sang iya pamensaron. Maluwas nga hindi siya ang una nga nakasakay, wala man ang amon mga kabataan para makasakay sila, kag kabalo siya nga mas pasubalabihon ko nga mga office mates ko nga mga babayi ang isakay ko. Since auto na gid lang ang ginagamit ko, napabayaan ko na ang motor ko. Wala ako na ini gina-check, nakatakop na lang siya sang cover, gani kun madumduman mo, tita. Sa una ko nga sulat, amo ina ang nangin rason, kun nga naigo ako sang stroke. Ang adlaw nga napensaran ko, nga motor ang gamiton ko. Siguro, tita, sa mga nagasunod sang pagpamati sa istorya ko, makahambal sila, nga mirisi mo nakarma ka man siguro, kay nagliwat ang batasan mo. Pero hindi man siguro ako pag i-judge ang iban, kay ginpang himakasan ko man ang tanan nga naabot ko, na derailed lang ako. I went off from the right track, kinaon ako sang kwarta. Kag tama kataas ko nga ambisyon. Kay bisan wala ako nakatapos, natupungan ko ang achievement sa isa ka college graduate. Sa ikawalo ko nga sulat, tita, ang full details ang sudden change of my life from jack of all trades to useless person. Diri ko na lang anay liwat, i-pause ang story ko, bahin sa akon nga multiple stroke journey, Tita Regine. Sa liwat, sa mga nagasubaybay sa akon nga istorya, medyo malawig-lawig pa ang i-share ko sa inyo, kay round 1 pa lang, sa stroke ko ini. Sundan nyo lang gid sa pagpamati, sa pagbasa ni Tita Regine, ang akon istorya sa kabuhi, kay may mapulutan gid kamo nga leksyon sa ulihi. Tita, madamo gid nga salamat sa paghatag sang kahigayunan nga mabasa mo akong serye sang ini nga bahin sa akong kabuhi, pero madamo pa ako sang ibang nga istorya sa kabuhi nga ipaga-share once makompleto ko na ang akong nga multiple stroke journey. So ang matinahuron, multiple stroke survivor. We're a little over time, but natapos na ang 7th story diri ni multiple stroke survivor. Very interesting nga journey. So sige, tapos na kita sa 7th, may ara pang 8, may 9, kag may 10. Pang schedule talang ina, kag ang iban pa nga mga istorya. Magasunod na mga kabombo, ang mga dramas, ang inyo man ginahulat-hulat kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Ako naman, magapanumbalik sa pagbasa na naman sa mga istorya sa inyo tomorrow, Friday, March 6. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.